Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radyo Philippines. Sa gihapon ini mga lagari mo ang Korman Bombo Chama Blanco Hover. Adlaw kita karon sa Lunes Hulyo 10 tuig 2023. Sa mga nagapanguna karon kag dalaguan nga mga balita, Iloilo City Mayor Jerry Treñas dismayado sa nagakatabo sa multipurpose cooperative sa mga empleyado sa city government. Inalantaw diri sa alkalde nga isa sa mga posible problema ining wala kontrol nga pagpautang. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga palatuntunan. Solterito ginakigan sang iya amay nagahikog. Gintiro ang iya sini nga ulo. Ang kapulisan karon sa Banuaya sang Saraga ginapangita ining armas lutang nga ginagamit sa pag-utas ang iya kabuhi. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon mga biyahero na stranded sa dalan sang Uyungan. Ilagin na reklamo ginapabayan sang Department of Public Works and Highways ang ongoing construction dirao. Sa dugang pa nga mga impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad Iloilo Provincial Government ginalantaw ang posibilidad nga i-develop ang mga coastal area sa probinsya sa pagtukod sang mall, IT park kag condominium building. Sa pila pa ka mga talupang don sini nga mga balita nasyonal kita ang aton sini nga gobyerno nagapanghanda na karon na banwa sa sining pag-iguya or epekto sa El Nino phenomenon. Kay makatuga kuno sang significant impact sa inflation sining tuig ang El Nino phenomenon. Sandig diri sa National Economic Development Authority ukon NEDA. Iyang labing unagid sinadri banwa nga mapektuhan way sang liwan kundi ang aton siniyang agrikultura. Tikon mapiktuhan ang aton sining agrikultura. Mapiktuhan man sinadri banwa ang mga produkto kag sarang magtugas ang pagtaas naman sang inflation so subong iyang tuig. Speaking sa pagsaka sang inflation, isa man sa mga nagapangilay na diri karon ining oil price adjustment nga kung sanin may ara sang gina-project diri banwa ang pagtaas kag pagnubo sang produktong petrolyo. Ang diesel ginabanta diri karon ginalantaw gina-project nga magasaka sang 30 tubtub 50 sentimos. Ang gasolina iya maganubo sang 30 tubtub 50 sentimos. Ang kerosene magasaka naman sang ginabanta karon 30 tubtub 50 sentimos kada litro niha. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo ginahimo ang announcement Lunes nga adlaw kag ang pagpatuman sini ang natalana naman iya kada Martes nga adlaw kung madumduman sang mga nagliligad sini iya nga mga sinimana na lipay ang aton sini nga mga motorista kay may ara sang oil price adjustment or pagnubo sang presyo sa produktong petrolyo. Pero may pagsaka sumong may pagnubo dagdag bawas ni kung tawag sini nila banwa. So mo maning isa sa mga ginatutukan gid sang aton sini nga mga kabombo sa tagsa iya ka semana. 56 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Sa aton sini nga mga kabombo ginapayag diri karon ni NEDA Undersecretary Rosemary Idelion nga mayara nga brunt sa aton sini nga mga kabombo nga epekto sa El Nino phenomenon. Ti isa man ini karon sa mga ginabantayan sang tanan ka ginapreparahan sa aton sini nga mga kabombo ining El Nino phenomenon kay ti makabig naton ini karon nga isa man iya sa mga makahalit gid sa tanan sini iyang aspeto man naton. Maghambal ikaw nga brand mo ni siyang main force nga magatuga sang hindi maayo sa aton sini nga mga kabumboti most likely
kung mayara kita sa El Nino phenomenon. Ang una sinadri nga kapektuhan among aton siniya nga pananom, aton sini nga agrikultura, no? Ti nagakadapat nga ginalauman diri nga by the beginning or sa pagsugod sa tuig 2024, no? May mga preparations na, no? Or ang preparasyon batok sa El Nino phenomenon, ang preparado na banwa tikay ginalantaw diri karon sa National Economic and Development Authority nga mayara sang malain sini nga epekto, no? Subong nga tuig ang El Nino phenomenon, no? Ti nagadepende ini kuno banwa kung mapahagan-hagan ini or maglala pang sitwasyon, nagadepende ini sa preparasyon sini nga tuig. Dugang paniidilyon nga nagpasalig diri sa publiko nga ang gobyerno ang magapatuman sa mga implementing measures agud iya nga mahagan-hagan ang negatibong epekto sang malawig nga dry spell. Tikon na may dry spell but silingon sa aton sini nga mga kabombo mayara sang pagnubo, no? Sa aton sini iya nga water allocation sa mga irigasyon, sa aton sini nga mga kabombo. That is why isa man ini sa mga ginatutukan man sang aton sini nga mga lokal nga gobyerno, no, ang mga mitigating measures sa epekto sang El Nino phenomenon. Dugangan nato ng mga impormasyon kay iban pagid sini nga mga balita detalye panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa Ang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, Hulyo 10, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo ng dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo. Ang Water Resources Management Office naman muling nananawagan sa mga residente sa Metro Manila na bawasan o kaya naman ay magtipid sa pagkonsumo ng tubig. Ito ng Pilipinas, pumirma na sa $600 million loan agreements sa World Bank para palakasin ang sektor ng agrikultura at pangisdaan sa bansa. Ang produksyon naman ng bigas inaasahang dadami sa panibagong Agrarian Reform Emancipation Law na pinirmahan kamakailan lamang, ayon yan kay House Speaker Romualdez. At sa ating provincial report, itong Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office nagpalabas ng sariling promotional video para sa Bulkang Mayon matapos hindi makasabay sa promotional campaign ng Department of Tourism. At sa international news naman, 24 na kataong patay sa walang habas na pamamaril doon sa North Central Nigeria. At sa ating balitang pampalakasan, itong two-time Olympic medalist na si Kyla Sanchez, inaprubahan ng maging kinatawan ng Pilipinas sa mundo ng swimming. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nag-anunsyo na ang ilang kumpanya ng langis sa pag-alaw sa presyo ng mga produktong petrolyo simula bukas, Hulyo 11.
Sa diesel, inaasahang magpapatupad ng aumento na 75 centavos kada litro habang rollback naman na 20 centavos kada litro para sa gasolina at 50 centavos naman na pagtaas para sa kerosene. Inaasahang mag-aanunsyo din ng kaparehong price adjustment ang iba pang mga kumpanya ng langis ngayong araw na ipapatupad naman bukas araw ng Martes. Ang pagtaas sa presyo ng ilang petroleum products ay bunsod na rin ng development sa ibang bansa gaya ng nakaambang pagtapyas ng oil output ng Saudi Arabia habang ang rollback naman ay dulot ng pagbabago sa monetary policy. Samantala sa ibang balita, nasa kabuang 109 na volcanic earthquakes at 19 na dome collapse pyroclastic density current events ang naitala naman doon sa may bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa latest bulletin ng ahensya, naobserbahan ang mabagal ding pag-agos ng lava mula sa bulkan patungo yan sa Bungagali na umabot sa 1.3 kilometers hanggang 1.4 kilometers. Gayon din naobserbahan ang napakabagal na pag-agos ng lava mula sa bunganga ng bulkan patungo naman doon sa may Mii Sigali na umabot ng hanggang 2.8 kilometers habang aabot sa 4 kilometers na pag-uo naman ng lava ang namataan sa may Basod Gali. Naitala rin sa bulkan ang kabuang 325 na rock falls at 4 na lava front collapse at 1 lava collapse events. Katamtamang pagbuga naman ng plumes na umaabot sa 800 na metro ang naobserbahan mula sa bulkan. Sa kasalukuyan, nananatili pa rin sa alert level 3 ang alerto sa bulkang Mayon na nangangahulugan na mataas pa rin ang level ng unrest dahil nananatili sa crater ang magma at nakamba pa rin ang posibilidad na mangyari ang mapanganib na pagsabog sa mga susunod na araw o mga linggo. Kaugnay pa rin sa nagpapatuloy na pag-alboroto nitong bulkang Mayon, tumaas naman ang hanggang 240 meters ang plume na naitala sa bulkang Taal ngayong araw ng Lunes mula sa 1,800 meters na naobserbahan noong araw huya ng Linggo. Base ho sa latest bulletin, sinabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na napadpad ang naturang plume sa Kanluran, Hilagang Kanluran at Hilagang Kanlurang direksyon. Naobserbahan din ang kabuang 6 na volcanic earthquake, kabilang na hurian ang isang volcanic tremor sa bulkan sa nakalipas na 24 oras kung saan nagtagal ang pagyanig sa bulkan ng hanggang 4 na minuto. Naging mahigit 9,000 tonelada naman ang ibinugang sulfur dioxide ng naturang bulkan. Nakapagtala rin ng upwelling ng mainit na volcanic gas o lakas ng pagsingaw mula sa bunganga ng bulkang Taal. Naobserbahan din sa bulkan ang panandaliang pamamaga ng kanlurang bahagi ng Taal Volcano Island at matagal na deflation ng Taal Caldera. Bunsod nito, nakataas pa rin ang Alert Level 1 o Low Level Unrest sa naturang bulkan at ipinagbabawal pa rin ng mga kinaukulan ang pagpasok sa Permanent Danger Zone ng Taal Volcano Island lalo na sa main crater at daang Castilla Fissures. Ipinagbabawal din ang pamamalagi at paglaot sa lawa ng Taal at pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa tuktok ng bulkan. Ito ay bilang pag-iingat sa posibleng biglaang malakas na pagsabog o pyroclastic density current o base surge, volcanic tsunami, pag-ashfall, pag-ipon o pagbuga ng mga nakalalasong gas. Samantala, mga kabombo, muli namang nananawagan ang pamunuan ngayon ng Water Resources Management Office sa lahat ng mga residente sa Metro Manila na bawasan o kaya naman po ay magtipid muna sa pagkonsumo ng tubig. Ito ay dahil na nga rin sa patuloy na pagbaba ng level o antas ng tubig sa may Angat Dam at sa papalapit na rin na matagalang El Nino phenomenon sa ating bansa. Ayon sa ahensya, bilang paghahanda sa papalapit na tagtuyot o El Nino, mahalagang magtipid ng tubig upang maiwasan ang malawakang water interruption ngayong taon. Ang Angat Dam nga na matatagpuan sa Norzagaray, Bulacan ay ang pangunahing pinanggagalingan ng tubig para sa pagsusuplayan sa Metro Manila. Samantala, naglabas na rin ang Water Resources Management Office ng bulletin sa lahat ng mga opisyal ng barangay at sa mga condominium at subdivision managers sa National Capital Region upang paalalahanan ng mga ito ang kanilang mga residente
Presidente na bawasan ang kanilang mga aktibidad na nagdudulot ng malakihang pagkonsumo ng tubig. Hinihikayat rin ng ahensya ang lahat na mangolekta at gamitin ang mga tubig ulan at muling gamitin na lamang ang mga pinaglabahan at pinaghugasang tubig sa pagdidilig ng mga halaman. Samantala, tuluyan na nga pumirma ang Pilipinas sa $600 million US loan deal sa World Bank. Ang pondong ito ay gagamitin upang mapalakas ang sektor ng agrikultura at pangisdaan sa bansa. Ayon sa Department of Finance, ang naturang loan agreement ay para sa Philippine Rural Development Project Scale Up na may pangunahing layunin na palawakin at palakasin pa ang access ng mga magsasaka at mangingisda sa mga pamilihan. Layunin din itong madagdagan ang kita mula sa mga piling agri-fisheries value chains at pagbutihin pa ang efficiency pagdating naman sa food supply chain. Inaasahang matutulungan ng proyektong ito ang humigit kumulang 450,000 na magsasaka at mangingisda at makalikha ito ng humigit kumulang 42,000 na bagong trabaho sa bansa. Saklaw ng nasabing proyekto ang nasa 82 na lalawigan sa Pilipinas. Kung maalala, mula pa noong taong 2014 ay sinusuportahan na ng World Bank ang naturang proyekto. Nagbigay rin ito ng karagdagang pautang noong taong 2018 at taong 2021. Samantala, umabot naman sa $7.94 billion ang kabuang halaga ng development assistance loan at grant commitments ang naibigay ng World Bank sa ating bansa noong Hulyo ng taong kasalukuyan. Sa mga karagdagan pang balita, inihayag ni Finance Secretary Benjamin Diokno na manageable pa rin ang utang ng Pilipinas. Ayon sa kalihim, posibleng lumagpas ang outstanding debt ng bansa sa 14.63 trillion pesos assumption. Subalit, ang gross domestic product ratio ng bansa ay nananatiling manageable pa rin. Saad pa ng opisyal na ang tamang metrics para sa pag-assess ng utang ng ating bansa ay ang proportion naman nito o katumbas nito sa economic output na tinatayang nasa 60 hanggang 61% ngayong taon. Anya noong pre-pandemic, ang debt to gross domestic product ng ating bansa ay nasa 39%. Paliwanag dito ni Finance Chief na tumaas kasi ang inutang na pera ng pamahalaan dahil sa mga medisina na ginamit sa gitna ng COVID-19 pandemic at gayon din bumaba ang revenues. Subalit noon namang unang quarter ng kasalukuyang taon, umabot ito sa 61% ang debt to gross domestic product ng ating bansa bilang resulta na rin ng pandemya na masasabi naman anya na reasonable. Kaugnay nito, target ng pamahalaan na maibaba pa ang debt to gross domestic product ng bansa sa 51% bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa taong 2028. Nilalayon naman ng economic managers na makamit ang 6 hanggang 7% na paglago ng ating ekonomiya ngayong taong 2023. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, kumpiyansa si Migrant Workers Secretary Susan Tutts Ople na matutugunan ang mga suliranin ng mga overseas Filipino workers kaugnay sa Peking Overseas Employment Certificate sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers mobile app na nakatakdang ilabas ngayon huyang linggo. Una na kasi nga nagbabala sa overseas Filipino workers ang Bureau of Immigration laban sa mga illegal recruiter na nangangako ng mabilis na pagproseso ng naturang certificates subalit peke pala. Ang babalang ito ng ahensya ay matapos maaresto ang ilang nagnanais na magtrabaho sa ibang bansa na may hawak na peking overseas employment certificates at iba pang mga peking dokumento na sa may Ninoy Aquino International Airport. Para matagunan naman ang naturang problema, gumawa ang Department of Migrant Workers ng isang mobile application na gagamitin para makapag-secure ng Overseas Filipino Workers Pass bilang kapalit ng Overseas Employment Certificates na isang mahalagang identification document na kailangan para payagang makaalis ang mga active contract holding OFWs papunta sa bansang kanilang pagtatrabahuhan. Ayon pa kay Secretary Ople, inaantay na lamang ng kanilang ahensya ang go signal mula sa Department of Information and Communication Technology upang matiyak ang cybersecurity features ng naturang apps.
Samantala, naghain na rin ng compensation claims na nagkakahalaga ng 114 million pesos ang nasa kabuang 3,457 mangingisda na naapektuhan ng tumagas na langis mula sa lumubog na na MT Princess Empress. Kabilang nga sa compensable claims ang pinsala sa ari-arian, ang halaga ng ginastos para sa cleanup activities ng tumagas na langis sa mga karagatan at dalampasigan, ang economic losses sa mga mangingisda at seafood vendors o mariculture. Gayon din ang mga nawala sa sektor ng turismo at halaga para naman yan sa reinstatement ng ating kalikasan o yung mga napinsala doon po yan, partikular sa may Oriental Mindoro. Ang halaga ng kompensasyon na ito mula sa International Oil Pollution Compensation Funds ay preliminary pa lamang at inaasahan pa ang karagdagang claims na isusumiti ayon yan kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel. Ang International Oil Pollution Compensation Funds nga ay nakabase doon sa London na isang environmental organization na nagbibigay ng kompensasyon sa mga nakakaranas ng pollution damage mula sa oil spills. Ayon pa sa mambabatas, nakatakda na ring maghain ng compensation claims ang Philippine Coast Guard at iba pang ahensya ng gobyerno para sa halaga na ginastos nila para sa cleanup operations, preventive measures at sea response. Kung matatandaan nga, lumubog ang motor tanker na MT Princess Empress malapit doon sa Oriental Mindoro noon niyang Pebrero 28 ng kasalukuyang taon na naglalaman na nga abot sa 900,000 litro ng industrial fuel oil. Samantala, binigyan diin ni Finance Secretary Benjamin Diokno na handa siyang makapanayam at maipaliwanag sa publiko ang isinusulong ngayon na kontrobersyal na Maharlika Investment Fund. Noong nakaraang linggo na pag-alaman na sa isang survey ng Social Weather Station na 51% ng mga Pilipino ang umaasa ng kaunti o walang benepisyo na makukuha mula sa Maharlika Investment Fund. Base rin sa survey, 33% ang nagpahayag na kakaunti lamang ang kanilang kaalaman patungkol sa naturang bill. Samantalang 47% ang nagsabi na wala silang alam tungkol sa naturang panukala. Hindi naman nasorpresa si Diokno sa pag-amin ng mga respondent na kakaunti o wala silang kaalaman tungkol sa Maharlika Investment Fund. Kaya naman inihayag ng Chief Economic Manager ng kasalukuyang administrasyon na handa siyang ma-interview ng mas malalim kahit pa aniya ilang oras pa. Una rito, nasa Malacanang na ngayon ang panukalang paglikha ng pondo at naghihintay na lamang ng lagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi naman ni Marcos Jr. na agad niyang pipirmahan ang Maharlika Investment Fund Bill bilang batas sa oras na maipaabot na ito sa kanyang opisina. Ang mga implementing rules and regulation ay nasa huling yugto na rin ng pagbabalangkas. Samantala, sa mga karagdagan pang balita, kumpiyansa naman si House Speaker Martin Romualdez na makakatulong ang pag-amyenda sa Republic Act No. 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act upang dumami pa ang produksyon ng bigas dito sa Pilipinas. Sa ilalim nga ng Republic Act No. 11953, ang lahat ng utang ng nasa 600,000 agrarian reform beneficiaries mula sa termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay sasagutin na ng gobyerno. Umaabot ang halagang ito sa 58 billion pesos. Ang mga lupa na ibinigay sa ilalim ng agrarian reform ay bibigyan din ng exemption sa pagbabayad ng estate tax. Ang gobyerno na rin ang magbabayad sa 206.2 million pesos na pagkakautang ng nasa 10,201 na agrarian reform beneficiaries sa may-ari ng lupa na kanilang sinasaka sa ilalim ng Voluntary Land Transfer Direct Payment Scheme. Ang pagsaluumano sa utang ng mga benepisyaryo ay unang hakbang pa lamang yan sa pagtulong sa mga magsasaka upang maging produktibo ang mga ito at maiangat ang kanilang buhay mula sa kahirapan at magpaparami din sa produksyon ng bigas dito sa bansa. Nananawagan naman si House Speaker Romualdez sa mga ahensya ng gobyerno, partikular na si Department of Agrarian Reform, Department of Agriculture at maging sa National Irrigation Authority ng tuloy-tuloy na suporta para sa mga magsasaka. Dapat din umano na bantayan ng mga ahensya ang mga magsasaka upang malaman ang tunay na mga kalagayan ng mga ito.
There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Samantala, nais malaman ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang be-all and end-all o kabuuan ng pinalawak na presensya ng militar ng United States sa Pilipinas. Aniya, kapansin-pansin na pinalawak ng Estados Unidos ang military footprint nito sa bansa. Kaya mahalaga aniyang maunawaan ng mga mababatas kung paano, kailan at hanggang saan ang presensyang gagamitin. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, nakapagdagdag ang Estados Unidos ng 4 na bagong lokasyon sa Pilipinas sa orihinal na 5 sa kanilang Enhanced Defense Cooperation Agreement. Nilagdaan ng dalawang bansa noong Abril 28 taong 2014 ang pagpapahintulot ng EDCA sa United States na mag-ikot ang mga tropa ng Pilipinas o ang mga tropa sa Pilipinas para sa pagpapalawig ng pananatili sa bansa at payagan ng Amerika na magtayo at magpatakbo ng mga pasilidad sa base ng bansa para sa puwersa ng Estados Unidos at Pilipinas. Ang Pilipinas at United States ay matagal ng military allies sa ilalim ng 1951 Mutual Defense Treaty. Inihayag ng mababatas na susubukan nitong makakuha ng mga sagot sa kanyang mga katanungan sa oras na mag-deliberate ang Kamara ng proposed 2024 budget ng Department of National Defense sa second regular session ng 19th Congress. Partikular na sinabi ni Salceda na hihingi siya ng update mula sa Department of National Defense tungkol sa pagsusuri ng Mutual Defense Treaty. Samantala naman, nakipagpulong si Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles kay International Labour Organization Director General Gilbert Humbo kasama ang iba pang executive bilang bahagi yan ng 3 araw na pagbisita ng mga ito sa ating bansa. Kasama nga sa CSC o Civil Service Commission ang iba pang ahensya ng gobyerno sa pulong na naglalayong palakasin ang pakikipagtulungan at partnership ng International Labour Organization sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagtataguyod ng disenteng trabaho, katarungang panlipunan at inclusive growth. Sa nasabing pulong, ibinahagi din ng opisyal ang mga hakbangin ng komisyon para isulong ang kapakanan ng mga lingkod bayan kung saan kabilang dito ang pagpapalabas ng isang Joint Memorandum Circular No. 1 Series of 2020 kasama ang Department of Health at Department of Labor and Employment na magbibigay ng mga alituntunin sa occupational safety and health standards para sa pampublikong sektor at gayon din sa CSC Memorandum Circular No. 4 Series of 2020 na naglalaman naman ng mga alituntunin pagdating sa development of mental health program sa pampublikong sektor. Ibinahagi rin ni Nograles ang tungkulin ng Civil Service Commission sa pagprotekta sa mga manggagawa ng gobyerno mula sa pagkalat ng COVID-19 at pagtiyak sa pagpapatuloy ng serbisyo publiko sa panahon ng pandemya. Kabilang nga dito ang pag-i-issue ng mga patakaran pagdating sa flexible work arrangement at ang paggamit ng excuse absence o leave credits para sa pagliban dahil sa quarantine o paggamot, mga lockdown sa pagsususpende ng transportasyon o pagbabakuna laban sa COVID-19. Samantala, hinihikayat din ng pamunuan ng Civil Service Commission ang mga ahensya ng gobyerno na itulak ang digital transformation upang mas lalo pang mapabuti ang kahusayan at paghahatid ng serbisyo publiko. Sinabi din ni Nograles na ang pandemya ng COVID-19 ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtanggap sa mga digital technologies at paggamit ng isang digitally capable at future-ready na manggagawa upang makayanan ang mga krisis at pagkabahala pagdating sa mga pampublikong serbisyo. Sinabi pa niya na ang pagpapabilis ng digital transformation sa loob ng gobyerno ay isa sa mga tinukoy na hakbang na kabalangka sa Philippine Development Plan 2023 to 2028 na naglalayong pahusayin at palakasin pa ang mga tungkulin, sistema at mekanismo ng pamahalaan.
Samantala, nakiusap si Senate Public Service Chairperson Grace Poe sa State Regulator ng Metropolitan Water Works and Sewerage System na gumawa ng agarang aksyon sa nakatakdang water service interruption na makaapekto sa halos 600,000 na consumer ng Maynila Water Service Incorporated simula July 12 hanggang araw ng July 12 ng Miyerkules. Hindi katanggap-tanggap niya ang hakbang na ito na tatamaan ang mahigit sa kalahating milyon na mga kababayan. Giniit pa ng senadora, hindi dapat inuupahan o inuupuan lamang ito ng Metropolitan Water Works and Sewerage System dahil dumarami na ang apektado sa water interruption at humahaba ang oras nito. Nauna nang inanunsyo ng Maynilad na makararanas ng 9 na oras na water interruption sa gabi ang kanilang mga customer simula July 12 dahil sa pagbaba ng water level sa Angat Dam. Iminungkahi ni Senator Poe na sa Metropolitan Water Works and Sewerage System na kailangan na determinahin ng ahensya kung ang Maynilad ay ginagawa ang nararapat na obligasyon na naayon sa kanilang prangkisa. Sa ganitong sitwasyon ay dapat proactive ang Metropolitan Waterway System, Water Works and Sewerage System. Samantala naman, mabibili na simula ngayong linggo ang 38 pesos bawat kilo ng bigas sa mga Kadiwa stores. Matatandaan na unang nilagdaan ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement at ng Department of Agriculture ang isang kasunduan para sa pagbebenta ng murang bigas sa mga Kadiwa stores sa panahon ng lean months. Ayon sa Department of Agriculture, maaaring i-deliver na ng mga local farmers ang kanilang mga panindang bigas sa mga Kadiwa outlets sa bansa ngayong linggo at kaagad na itong mabibili ng mga consumer. Kung mangyayari, magkakasabay na may bebenta ang 25 pesos at 38 pesos na halaga ng kada kilo ng bigas. Ayon naman sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, ang 38 pesos na halaga ng bigas ang magsisilbing alternatibo ng 25 pesos na una nang dinumog ng mga mamimili. Batay sa ulat nga ng nasabing grupo, nasa mga bodega na rin ang mga bigas na ibebenta sa mga outlet at anumang araw ay maaari nang simulan ang delivery at bentahan. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating probinsya sapagat itong Philippine National Police ay nagbabala raw sa itong paglipanan ng mga peking is 1 peso bill dyan ho sa lungsod ng Iloilo. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Nagbabala ang pulisya hinggil sa paglipana ng peke o counterfeit na 1,000 peso bill sa Iloilo. Ito ay kasunod ng pagka-aresto ng 53 anyos na lalaki matapos bumili ng isda sa Miagao Public Market sa bayan ng Miagao, Iloilo gamit ang peking pera. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Captain Francis Don Lumahan, hepe ng Miagao Municipal Police Station, sinabi nito na 2 mga fish vendors ang nabilhan ng lalaki gamit ang peking 1,000 peso bill. Ayon kay Lumahan, patuloy pa na inaalam ng pulisya kung may iba pang makasama ng arestado kung kayata hindi pa nila pinangalanan ang lalaki na residente umano ng Iloilo City. Dagdag pa ni Lumahan, may iba pang mga tindera na nabilhan gamit ang peking pera ngunit inireport lang ang mga ito sa mga opisyal ng merkado. May arrested nga isa ka tao, isang na male person, 43 years old, di siya Miagao Public Market, specific sa wet market ng aton nga public market. May giturn over ang mga vendor na isa ka lalaki na gin-arrest nila, bumili ng alleged na peking pera. Si Police Captain Francis Lumahan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya dyan ho sa probinsya ng Albay sapagat itong Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office nagpalabas ho ng sariling promotional video para sa Bulkang Mayon matapos na hindi makasabay sa promotional campaign ng Department of Tourism. May buong detalye ang Bombo Radyo Ligaspi. Matapos hindi makasama sa official video ng Department of Tourism, ay nagpalabas ng sariling promotional video para sa Bulkang Mayon ng Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office na tinawag na Love is Mayon. Sa naturang video, makikita ang iba't ibang tourism site sa Albay na dinadayo dahil sa magandang view ng bulkan. Sa
panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Albay Pitikaw Head Dorothy Collier, nilinaw nito na walang kinalaman sa issue ng Department of Tourism slogan ng pagpapalabas ng naturang video. Paliwanag ng opisyal na halos buwan-buwan naman ay gumagawa ang Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office ng mga video na layuning maipakita at maibida sa komunidad, lalo na sa mga turista, ang ganda ng lalawigan. Abiso na lamang ni Collier sa mga turistang bumubisita sa Albay upang makita ang Bulkang Mayon na sumunod sa mga abiso ng mga otoridad at maging maingat, lalo pa at nagpapatuloy pa rin ang pag-aalburuto nito. Tulong po namin itong paggawa ng mga audiovisual presentation. Makikita po natin ang mga audiovisual presentations ng mga destinations ng Albay Tourism at mapapansin po ninyo na meron mga kaming iba-iba talagang ADP na pang-promote po ng ating destinations. Ngayon po, Si Albay Pitikaw Head Dorothy Collier para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi. Bombo Romela Sakayan Wandas na nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras alas 12:27 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sinimulan na ni United States President Joe Biden ang isang 3-nation trip nito sa papangunahan nito ang North Atlantic Treaty Organization Summit sa Lithuania na layuning magpakita ng pagkikisa sa Ukraine sa paglaban nito sa Russia habang hindi pa tinatanggap ang Kiev bilang miyembro ng alyansa. Sa London ang unang destinasyon ng Pangulo kung saan nakatakdang makipagkita ito kay British Prime Minister Rishi Sunak sa 10 Downing Street ngayong araw at pagkatapos ay tutungo ito sa may Windsor Castle para sa pagbisita naman kasama si King Charles III. Ang pakikipagdialogo sa hari na inaasahang kabilang sa matatalakay ang usapin sa klima o climate initiatives. Kinakatakda namang bumiyahe si Biden ngayong gabi doon sa may Vilnius, Lithuania upang makipagdialogo din sa mga leader ng North Atlantic Treaty Organization sa araw ng Martes at Miyerkules. Layunin ni Biden at ng mga kalyansa na magpakita ng suporta para sa Ukraine at bigyan ng ideya ang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky kung ano ang kailangan niyang gawin upang maging kasapi o miyembro ng North Atlantic Treaty Organization sa hinaharap. Gayunpaman, isaan niya sa mga layunin ng Pangulo ng Estados Unidos na sa kanyang biyahe ay ipakita sa mga Amerikano ang kahalagahan ng patuloy na pagsuporta sa Ukraine habang nakaharap ito sa isang gaganapin o inaabangang re-election. Ang huling destinasyon naman ni Biden ay sa Helsinki para makipag-usap sa mga leader ng pinakabagong miyembro ng North Atlantic Treaty Organization na Finland at para dumalo rin sa isang summit ng mga leader ng Amerika at Nordic. Samantala sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, hinimok ni Cambodian Prime Minister Hun Sen ang Ukraine na huwag gamitin ang cluster bomb na planong ibigay ng Amerika sa gyera nito laban sa Russia. Hanggang sa kasalukuyan kasi ang Cambodia ay patuloy na nakikipagbuno mula sa remnants na iniwan ng madugong Vietnam War noon. Anya, ito ang magiging pinakamalaking panganib para sa mga Ukrainian sa loob ng maraming taon o hanggang 100 taon kung ang mga cluster bomb ay gagamitin sa mga lugar na sinasakop ng Russia sa teritoryo ng Ukraine. Inalala din ng opisyal ang masalimuot na karanasan ng Cambodia sa mga cluster munitions ng Amerika na ibinagsak noong unang bahagi ng 1970s na ikinasawi naman ng libo-libong katao. Umaapila din ito sa Pangulo ng Amerika bilang supplier at sa Pangulo ng Ukraine bilang tatanggap naman ng cluster bomb na huwag gumamit ng mga ito sa digmaan dahil ang tunay na biktima ay ang mga Ukrainian. Bombo Sports News. Samantala, maaari nang maglaro sa ilalim ng Philippine team ang 2-time Olympic medalist na si Kayla Sanchez matapos aprubahan ng World Aquatics and ang kanyang request na magpalit ng nationality. Simula kahapon ang Philippine flag na ang magiging banner ng Batang Olympian. Si Sanchez, 22 years old, ay nagpalit ng kanyang nationality mula sa pagiging Canadian patungo sa pagiging Pilipino. Ang kanyang tatay at nanay ay kapwa mga Pilipino na nagtungo sa Canada noong siya ay bata pa lamang. Sa loob ng kanyang karera sa aquatics, nakakuha na siya ng mga medalya sa iba't iba pang mga international competition katulad ng 4x100 meter freestyle and mixed
4 by 100 meter freestyle relay, 4 by 200 meter free at 4 by 100 meter medley relays at sa 2022 World Aquatics Championship na ginanap sa Budapest, Hungary. Dahil dito umaasa ang mga aquatic official ng Pilipinas sa magiging potensyal ni Sanchez sa Philippine swimming team. Maaari kasing maging kinatawan ng bansa si Sanchez sa 2024 Paris Olympics. Maliban dito, maaari ring maging kinatawa ng Pilipinas si Sanchez sa Southeast Asian Games sa taong 2025 edition. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Wala dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton ining piladri ka mga problema karon sa mga biyahero dira sa may banwa sang Miagaw, partikularmente sa may barangay Uyungan. Okay, madamo uno sa mga biyahero nga na stranded bangod sa sining pinabayaan dira sa Department of Public Works and Highways nga ongoing project. Pinabayaan ko ang dalanon or dalan dito sa may Uyungan. Nagakaguot ko ang mga truck kag hindi sila iya makaagi. Standby kay check naton ang isa diri sa mga nagpalabot sang reklamo diri man sa aton sini nga palatuntunan sa bombohanay sa udto agud iya nga maistoryahan naton ini. No, sa aton man sini nga pagpangalagad kay mapinot ko ang ila sini nga sitwasyon dito iya sa nasambit sini nga area kasunod sang pagguot kag subong man hindi makaagi ang mga salakyan sa nasambit sini karon nga lugar. Standby kay ginalabot naton diri ang isa sa mga biyahero agud nga makahatag sang dugang sini nga mga impormasyon diri man sa aton sini nga palatuntunan sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Di kon maplastar tani karon ang problema diri banwa, no, do timing man kay as per information ang Crime and Corruption na Watch International, no, nga nagatutok karon sa sining mga ginadudahan na korupsyon kag kapabayaan, partikularmente sa Department of Public Works and Highways. Daw ari karon sa area sang Western Visayas. Partikularmente sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo nga nagapanghusisa di base karon kon isa ini sa mga matalakay man or makalabot sa ila sini nga concern ang problema dira sa may barangay Uyungan sa banwa iya sang Miagaw, Iloilo. Standby diri sa aton sini nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto kay ginaangan naton ang linya karon sining isa sa mga biyahero nga na stranded sa nasambit sini karon iyang area. And then later on pamatian yung andri ang pahayag sa aton sini nga alkalde sa pagkadismaya sini sa sitwasyon karon sang multi-purpose cooperative sa mga empleyado iya sang City Hall. Naglabot sa punto banwa nga ti ang hambal sang alkalde sinya ining problema dira may posibilidad nga gintunaan sini ining wala kontrol nga pautang. Ginawiyatan naman karon sang alkalde ang listahan sa mga mayara sang utang sa bahin karon sang multi-purpose cooperative dira iya sa may City Hall. May pila sinadri sa ila nga nagabayad man on time, but ang problema bala last time nga gin-discuss naton diri banwa, no, nga may pipila dira ka mga katapos ang board of directors nga apisar retired na pero padayon sa gyapon ang ila sini iya nga pag-utang, pag-loan sa multi-purpose cooperative, no, sa city government. Tiyang pamangkot sila dira gani banwa kon nagabayad man bala sila on time. Okay, ang mga miyembro iya sang kooperatiba
nga nagatrabaho pa, no? Sa aton sini nga mga kabombo, titag sa sini kabulan nagahatag sila sa gila sini nga kontribusyon. Pero ang mga may pipila dira as per information nga why na kuno yaga bayad-bayad. Di ba siya mo maning isa sa mga rason kung nga karon, no? In deep trouble ang mga opisyal sa multipurpose cooperative sa mga empleyado dira sa may city government. Standby kay istoryahan taman dira, istoryahan taman ina diri karon sa aton sini nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nakalinyada man sa aton sini nga mga topiko, although makabig naton ining isa ka sensitibo sini nga balita, ining paghikog sang isa iya ka solterito sa banwa karon sang Saraga kasunod sang pag-aking or matapos kay ginakigan sang iya sini iyang amay nagkuha kuno ka armas lutang kagin utas ang iya sini kabuhi gamit ang nasambit sining armas lutang. Diyang armas lutang dari banwa ang padayon pa sa karon nga ginapangita sa aton sini kapulisan. 37 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 12. Nag-standby karon si Mr. Rex Fernandez, isa sa mga biyahero nga na-stranded dito sa may Uyungan area. Mr. Fernandez, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombohanay sa Udto, maayong hapon. Oo, sir. Mr. Fernandez, kumusta dira karon ng inyo sining nga sitwasyon dira sa Barangay Uyungan? Kabudlay gid sir way pa kami panyaga. Alin pa kami kay nasa agad Naulat namon DPWH kung ano aksyon nila daw ay gid. Ano ginang natabo si Rexaw? Ay may naguot ang kay Colonel Alexis bala, duwak bilog tapos dire kilid sang taytay. May lagyan man pero delikado man yutayan lang matumbay sa kuing bande ano ganito liwat ang naguot una? Ang una kay na oil tanker. Oil tanker. Ano po nakuha na. Okay. Tapos dito sa piyak na alagyan pa dulog sa baybay ayon, iya ni Erning ate duwak bilog. Mga truck man ini, sir? Oo, kay waigid nila na script ang kalsada, ginapabayaan nila ang mayo to nga kalsada, ginabungkal kag ginapangkayo ang guba waigid na kayo. Okay. Bali, sinilang gid lang ni nga adlaw or sinilang nga aga nagguot dira. Antes pa man sining adlaw, may pipila naman ka mga hitabo dira nga may mga nagkalaguot. Oo, damo na. Ti anong ginahimo sa mga opisyales dira, sir? Waigid Kungpo la siguro sa opisina nila Okay. Kaya mga tinao lang nila direte, ano man may mo sa mga tinao nila kay di man sila taas posisyon sa gobyerno. Yung mga opisyal to na waigid nila dugay ng reklamo namon nga san buwatan lang ni Artlo para hindi man kami mabudlayan ng mga behedor. Waigid ang engineer sang DPWH, waigid aksyon. Rasunan ka lang nga waigid budget. Okay. Sir, anong sitwasyon din naman? Lutakon? Paano? Anong natabo gidya nga nagkalaguot kamo dira? Anong sistema? Tamaan na ni lutak, kag tamaan na dalong buho. Kasanggap apon differential kag housing, hindi nakalin. Ano ka-importante sini sa inyo nga mga biyahero ang Uyungan area na dira, ang dalan sa Uyungan? Ano ka-importante sa inyo nga mga biyahero? Importante gid sir kung way may tibiyahe magutma namon pamilya Pareho sa imo subong halin ka pa dira kagina sang aga. Mga oras ikaw dira? Lasay sang aga dire na kami. Mga alas 6 man naguot. So pila na ka oras subong ang naggaligad, ara man ka mo nagyapo ay pakahalin. Oo, kay delikado ni dire magagis kilid sang taytay ni kay matumba wingban namon All right. Ban nga jutayan lang ni tumba. Unos lang sang iban nga tracking. Sus. Sadto anay sang nakaligad sini nga mga binulan kunti may ara kita sang kunya ko magsalado Bagyo Agaton to nga
isa man sa mga nakasamad sa sining Uyungan Bridge. Umpisa sad to may mga lihok naman dira ginpatigayon ang local government sa Banwa iya sang miag-aw kag subong man ang Department of Public Works and Highways. Ano man nakahatag sang solusyon sa inyo to? Why gid antos gid gyapon kami. Tiding ka mo nag-aagi para nga makatabok abi Mr. Fernandez, sir? Dito sa ubos gawa sir paano kami to makagi kay dito ang truck ni ning ati duwa guot to way kalen. Mga ano kalaba subong ang naguot or ang mga ang nagalinya dira nga salakyan sa area? Ang iban sir nakatabok garis gid nga gusto gid nila katabok ti amon di may basi matumba amon wingban kay paya amon karga nga daan. Okay. Bali subong man lang ni natabo sir no sa nagliligad sini may nadlaw may mga nagkala guot man dira? Oy kay reklamo way man tiga no amo gani na pilitan kami nawag sa News Bumbo gud nga mabalaan gid sang tanan. Okay. All right. Palabot namon ini sa Department of Public Works and Highways kag tingwa namon nga makakontak man dira sa mga opisyales sa Banwa para nga matagan kamo dira sa nagakigo maning tulupangod sa Rex. Sir kay mayo ni tani kun mas nila ning kalsada nga hindi magpakilid yung mga truck para hindi makmidlikado. Kay kung matumpa karon namon truck ya kag mapilpilan kami. Ano ba mayo kung mabayran ya buhi namon. Okay. Sige. Mr. Fernandez, sir, salamat gyud sa tiyempo kag sa impormasyon nga pakibahin nyo diri sa Bombo Radio. Sir, salamat gyud. Sige. Si Mr. Rex Fernandez, no? Isa sa mga biyahidor. Basi kung kita dira, Bombo Chris, no? Makalabot kita sa linya ni Mayor Richard Garin. Para nga mahatagan taman sang nagakigo sining tulupangod ang problema sa ngaton sining mga kabombo, mga biyahero, no? Ngati nagakabalaka kag apektadong ila sining palangabuyan, no? Dira iya sa may area karon sang barangay Uyungan. Tiyang unay gini nga bukada ni Mr. Fernandez ngati ginapabayaan kuno sa mga opisyales kag sang Department of Public Works and Highways dira ang ila sini iyang alagyan rason ngati madamo ang mga nagakalaguot dira nga mga truck, delivery truck. Now, kag subong man ti problema para sa ilang sini nga mga biyahero kay man ining barangay Uyungan. Amo ni ang naga-connect man mo sa Iloilo padulong dito iya sa sur nga bahin. Sang probinsya sang Iloilo pakadto na iya sa Banwa sang Antique. Sa aton sini nga mga kabumbo kung madumduman nyo pa iya sang nagliligad sini nga mga binulan, no? Nga kung sa diinti atong halit man nga natugas ang epekto sang bagyo agaton kunya ko magsala, no? Nga naguba dira ang Uyungan Bridge kag hindi gani maagyan sang mga salakyan. We thought all the while nga nahatagan na ni sang nagkaigo sining tulupangod sang Department of Public Works and Highways, but unfortunately hindi nakagwanta ang mga biyahero dira. That is why nga nagpakigbahin sang ilaman sini iyang hibubunot, no? Kag subong man problema sa nasambitan sini karon nga barangay. Anyway, balik-balikan naton ining sitwasyon dira sa may barangay Uyungan sa Banwa karon sang Miag-aw, Iloilo. No, nagatingwa kita diri nga makalabot sa bahin karon sang Department of Public Works and Highways kag subong man sa mga opisyal, particularmente dira sa alkalde abi sang Banwa sang Miag-aw sa kun ano man ang mga medyos posibles nga sarang iya nga mapatigayon dira agod nga hindi man nga maapektuhan ang mga biyahero nga nagaagi sa nasambit sini karon nga lugar. Balikan naton ang dugang pa nga mga balita kag impormasyon. Now, from time to time magakontak kita sa mga natungdan sini nga mga opisyales, and then later on tingwaan taman nga maplastar diri sa kun ano man ang ila sini nga mga tinutuyo agod nga matagan sang nagakigo man nga solusyon ang problema sa mga biyahero. Pagbaliktad dugang paggid sining mga balita kag impormasyon may kantanan man sa sining utang dira sa may Iloilo City Hall.
ang utang sang ang kwarta rather sang mga miyembro sang kooperatiba ti daw kasubong ginaistoryahan lang sila karon sa mga wala dito sang mga opisyal sang multipurpose cooperative. Now, kag wais ang may iplastar sini iyang pamatod kung indeed may bilin pa ang kwarta sang mga miyembro sang kooperatiba. Dismayado diri ang aton sining alkalde kag subong man ang balsang alkalde sinya posible gintunaan sini ang wala iya makontrolar nga pagpautang. Malikanta dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri sa Bomboanay sa Uto pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ito ay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang Doric Lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya. 53 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12. I stand corrected, bagyo painggal ini ang nakahalit sa Uyungan Bridge. Tisang Nobyembre tuig 2022 so nakaligad sini ang tuig. Ang DPWH amo niyang nagpreparar sa alternate route mo para sa mga heavy vehicles bala sa aton sining mga kabumbo kay ti amo niyang commitment sang Department of Public Works and Highways sa kay Congresswoman Janet Garin nga ma-fast track ang preparation sang dito route, no? Nga ginpahayag man gani ni District Engineer Randolfo Milo Santos sa aton sining mga kabumbo. Tisad to ang pahayag ni DE Randolfo Milo Santos, no? Nga sinya mga isa ka semana agya na dira dayon ang alternate route para sa mga heavy vehicles. Sa aton sini karon niya mga kabumbo, ti nagyan gid man galing kiti. Suno iya sa kay Mr. Rex Fernandez, isa sa mga biyahero daw ay man kuno sang nagakigo sini nga maintenance or kung anong plastada dira nga para nga hindi lang balaya kay makatabok ang mga heavy vehicles, no, or ang mga delivery van or delivery truck rather, kundi makatabok man mala nga hindi perwisyuhan sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon may pipilato ka mga nagkalaguot nga mga truck sa aton sini mga kabumbo, ti hasta subong way pagyapon makuha. Ti hindi makatabok ang iban sini iyang truck bangod sa sitwasyon nga tuman kalutak. Ti nagapanawagan dire ang mga biyahero nga tagan man sa nagakigo sining tulupangod sang Department of Public Works and Highways, so particularmente sa kay District Engineer Randolfo Milo Santos. Inakon siya pang nagapungko dira nga District Engineer sa aton sining mga tagpalamati nga bisan ma-plastar na dasang mayo para nga hindi na iya magkalaguot dira banwa ang mga nagabiyahe. Now, kay tikon maguot ka dira karon, ma-delay ang imo sining ginalaga sining tsimpo sa mga delivery.
Hindi lamang ikaw ang mahalitan, kundi ang pati ng mga salakyan nga nagasunod man sa imo. Ti timing gina kay ang informasyon naton nga nabaton daw ari pa dire sa Iloilo ang ano to ganing ngalan kay ina sa aton sini nga mga tagpalamati. No, may gin-share diri sa akon ang isa naton ka kabumbo sinya timing ina mumbutsam, no, kay base kon mabatian nina ang concern sang mga biyahero dira, no, kag mahatagan sa nagakigo sini nga igtulupangod. Ang ari pa diri ang Crime and Corruption Watch International under sa kay Secretary Carlo Batalya. Ti kun ari pagin man diri base kun pwede nyo man mapasiplatan dito ang sitwasyon sa banwasan nga miagaw. Kay daw kasubong iya nga hindi kasubong hindi nga daw kasubong sandig diri sa kay Mr. Rex Fernandez pinabayaan gidiya sang Department of Public Works and Highways dira. Amo na bala ang isa sa mga ginakabig man nga problema sa karon sa aton sini nga mga kabombobot kuno nagaklinabo sa DPWH karon sa aton sini matag palamati. Ugaling may mga impormasyon man kita nga daw maginalauman na ang reshuffling karon sa mga opisyales sa Department of Public Works and Highways, particularmente diri sa Regional Office 6. Daw i-relieve kuno sa pwesto si Regional Director Neri Bueno bilang Regional Director. Kag sa higher ups to Banwa may movement man dito nga pati gayunon. Di mo na lang hambal naton nga kung hindi naman lang mapuslan, no, kag duway gid sang kapuslanan, pangakso na di. Kag butangan sang mga opisyales nga mapuslan, no, nga nagatrabaho kag kainsindi sa pagtungod sang ila sini nga responsibilidad. 59 minutos na kaligad sa takna sini nga las 12. Istorya naman naton this time ining problema sa mga miyembro sang kooperatiba dira karon sa may city government. Kay ginapangayo nila sa mga opisyal sang nasambit sini nga kooperatiba nga ipakita idiga sa ila kung bankrupt na gid man bala or may bilin pa ang kwarta sa kooperatiba. Tidismayado diri ang alkalde sang mabalaan yang nasambitan sini karon nga isyu. Kag suno pa gani sa alkalde sinya posible nga bangod sa hindi kontrolado nga pagpautang nasala po ang ini nga problema. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombo Cham nagapati diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga nagakadapat nga may ara limitasyon ang kantidad nga ginapautang sa kooperatiba, especially sa mga opisyales sini. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, siya pahayag nga dapat isandig sa articles kaga pagsulundan sang isa ka kooperatiba kung sila ang maximum nga limit nga pwede ipahulam sa opisyal man o kon miyembro. Suno kay Mayor Jerry Treñas, kag ti ginalantaw niya diri Bombo Cham, nga ti posible isa sa mga problema nga wala sang kontrol kag halog ang kooperatiba, the reason why nga nag-occur ang ini nga mga problema. Nagpabutyag man sang tuman nga pagkadismaya ang alkalde sa nagakatabo nga problema sa Iloilo City Government Employees Multiple Purpose Cooperative. Paathag sa alkalde, maserbe kung tani nga dalangpan sang mga empleyado ang kooperatiba kung may ara problema kag kinahanglanon. Kaga Bombo Cham, tama ini ko importante suno kay Mayor Jerry Treñas nga maproteksyonan ang interes ng tanan nga miyembro. Sinigin question man ni Mayor Treñas ang monthly payment na ginabayad sa mga dalagko nga utang sa kooperatiba kay ti niara nga mga nagautang nga mga opisyales nga ang ilang loan Bombo Cham minilyon pero ang ilang monthly niara 1,000 o kun natituman bala kagamay nga ti ang balde diri ni Mayor Jerry Treñas mag 1,000 kada bulan san-o ayan na impasan ang ila nga utang. Ginalantaw man nga ti naglabot gid around 23.7 million pesos ang kapilugan nga loan amount
sang mga high-ranking official sang kooperatiba. Nagakadapat man checkeron suno sa alkalde kung nakarehistro bala sa Registry of Deeds ang gin-collateral sa mga opisyal para sa ilang mga utang. Ginalantaw man ng tawon kung masalbar ang kooperatiba Bombocham kay kung alang-alang gidman ang ginpang kolateral sa mga opisyalis amo na ang pagakuhaon kag ibutang sa co-op para magbalik ang ila ng operasyon. Kag nakatalana man makigsapol si Mayor Jerry Treñas subong nga hapon sa mga opisyalis sang Iloilo City Government Employees Multi-Purpose Cooperative City Legal Office kag ang Cooperative Development Authority agot istoryahan ang problema kay subong adlaw diri Bombocham ang mga opisyalis sang co-op nga tiari sa kilid sang media lounge naga-meeting sila kag tiula nagapasulod sang pila ka mga tawo agud nga ti makontrol man ang crowd kag kagina sang aga medyo miara nga mga pila ka mga empleyado sang Iloilo City Hall nga nagapila diri naga-submit sang ila papeles for withdrawal sang ila nga mga capital shares. Dugang pa siya natungdan himuon niya ang iya masarangan nga mahitso ang mga issues nga ginapangatubang sa sining kooperatiba bilang alkalde sang syudad kaga bilang miyembro man Bombocham sang kooperatiba. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Nas nga adlaw nakibot ako na may naghatag sa akon sang listahan nga nabutang didto ang mga loan sang mga opisyales sang aton nga kooperatiba diri sa City Hall. Sang nakita ko ini nga listahan, pinatawag ko dayon ang mga opisyales, no, may mga 5 nga nagkadto diri sa ako, nag-istorya kami. And nagpaset ako sang meeting karon nga hapon, upod sa ila, upod sa legal. Nistorya ko man ang legal, kay ang akon diri nga tuyo para lang nga maproteksyonan man ang interes ng mga nagbutang man sang kwarta nila diri. So, karon nga hapon, sapulon ko ang mga opisyales. Upod na sa City Legal, upod sa CDA, para mapangitaan niya siyang paagi para nga masolusyonan pa initanan ng problema. Kaya tinakita ko daw kadako gid sang mga loan sa mga opisyales. Isa sa mga problema siguro ay isang control, no? Kaya ang cooperative is very loose. I think it should be incorporated in the articles of the cooperative kung pila lang ang pwede mahulam kag anong maximum limit. And I was told nga may mga putika sila nga mga properties. Titanoon ko gid kung ano ni ang mga hambal nila, may real estate mortgage sila. I do not know if this were really registered with the Register of Deeds to ensure that the cooperative is fully protected. In case there is no payment, then these real estate mortgages can be foreclosed. So I have said it. I am utterly disappointed with the situation. This is not what a cooperative should be. A cooperative should be there to be able to provide a leeway for people, especially when they have problems. Ang natabo, pila lang kabilog opisyales mismo ang nakahulam sang dako nga fondo sang kooperatiba amo na hindi manami. And pangitaan gid ni solution. Well, there's no really explanation for the amount. No? How do you explain the magnitude of the loan? But ang ginambal nila nga may ara sila ibayad, no? So that is what we are going to look into later in the afternoon. Nakastorya sila Mayor about the bylaws nila nga eligible daw sila for 6 times ang ilang capital share. Amo na ginambal nila. Ang siling sang isa nga may deposito sila nga dako man. Pwede sila makahulam sang amo na nga kantidad. But ang point kung tuod ato ang listahan, kay ginabasihan ko lang to amo tong listahan, may iban to nga ginabayad nila 1,000.
Hindi ko kabalo kung saan una may empasan kung isa lang kalibo mo ibayad kada bulan. Ang isa na gambal hindi na 1.5, 1.4. Pero, way ko listahan nga opisyal nga ginatag. Ang isa di nga insindihon ta, ang CDA is separate from the city government. That's why while we're looking into it to make sure that the interest of the other members will be protected, it is separate and distinct from the city government. That's why again, patawag ko ng CDA, parang upod sa CDA, we will try to unravel the problem and see how we can still find solutions to this. You go to the cooperative law and then see how liability will be attached to those officers who approve the loans. Amo na gani nga kinahanglan siguro kung kung masalbar ta pa ni mapasiguro ta nga kung sinugin man mahulam nga dako kung may mga makuha pa sa City Hall or sa GSIS diretso nga mabayad diri sa kooperatiba. First of all, I have not seen the articles of incorporation of the cooperative. So, why ko kabalo kung anong bylaws nila. Amo na, tanawon pa sang city legal ta. Mayor, ang kasiguraduhan na somehow makabulig ang ikaw mismo, Mayor, personally, kay knowing na separate ang kooperatiba, ano nga mga steps ni Mayor ang ginalantaw ni mo nga mabulig? Well, as Mayor, I have the moral suasion. And they are all employees of the city government. Some of them are department heads, as a matter of fact. I am a member of the cooperative. Pero ang punto diri, ang proteksyon na ni dapat sa tanan, no? Because kadako sang kantidad nga involved. It is very unfortunate. The first time I encountered a problem like this, no? So I cannot really say kung mapangitaan pa ni solusyon una. Kung mapangitaan solusyon, ano kadugay ang solusyon sini. Pero ako ang tingwaan ko nga pangitaan kini solusyon because we cannot just leave this at this, no? If they're saying that there are securities, as a lawyer, kung may security, kung hindi mo mabayaran, i-foreclose mo ang security. So, I want to find out kung may security man, kung may real estate mortgage, kung na-register na sa Register of Deeds. No? That's the only way that the cooperative will be protected. If there is a security, kung may real estate mortgage, kag hindi mabayaran, kag i-foreclose, then the cooperative will be able to recoup its investment. Hindi pa man sila, kay tigambal pa man sila nga may security kung may aragin man nga mga duta nga gin-mortgage. Kung hindi mabayaran ang kooperatiba, i-foreclose ang mga duta and then makabawi. Parehas bala bangko. Kung bangko maulam ka, iputika mo balay mo or putika mo duta mo. Kung di ka kabayad, i-foreclose ang bangko mo duta, ang duta na mismo pwede baligya sa bangko kundi mabawi man sa bangko ang iya nga investment. Parehas man na. But I have to make sure that this security were indeed followed. Kung salakyan iya salakyan iya ginputika, may chattel mortgage na register sa LTO, parang may protection ang aton nga kooperatiba. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Nagakadapat gid sini nga as soon as possible ni mahitso na ni kay masulbar ining problema, Bombo Angel, kay isa panuaron nga ni isang aton sini nga alkalde, it is unfair sa iban sini nga mga ordinary members nga sa karon iya nagakinanglan sila sang kwarta, hindi sila makaloan kay werasan lang sila sang co-op, pero natukiban nga nagasulubra iya ang loan sang mga officer sang nasambit sini nga kooperatiba. Tido
do bukot mayad man mag-amo kada Bombo Angel kay pinangabudlayan man ni sa mga empleyado dira ang ila sini nga sweldo, ang ila sini nga gina-contribute dira nga sa tion bala nga kinanglanon sini nila may dalaganan sila galing kiti subong werasan ka lang dira hindi klaro kung anong plastada kung may bilin pagin man bala no or ang mga nagaulutang dira nga mga members ng board nagabayad gid man may iban man nga nagabayad Bombo Angel sa insakto pero may iban gid ya ati abal gani isang alkalde siya may iban gani diya nga may ara kuno gani nga minilyon ang utang tapos ang iya sini nga bayad 1,000 kada bulan. Ano kuno sina iya karon niya Bombo Angel magwaabi ano yan na maimpasan? Jel? Actually, amo ginabombot Sam ang ginri sang alkalde kay siya mismo nakakita sang lagaw-lagaw nga listahan nga ti loan amount as of April 2023 kag ang nakabutang diri sa second column is May 2023 deduction miara diri nga ti ang iya nga utang is around 1,500,000 tapos ang monthly deduction niya sa bulan sang May 1,000 pesos. Miara man nga ti ang iya utang is around 1,700,000 ang iya deduction is 7,800 kag miara man nga ti 4 million o kuno 4 million iya utang. Agoy. Tapos ang actually mamutsam amo na ang tapos ang deduction niya is around 30,000 for the month of May kag miara man utang nga ti ang iya nga utang is 5,600,000 pesos ang deduction niya sa May 20,000 pesos Bombo Cham. Ang kabugusan niya utang sa bulan sang April is around 23.7 million pesos. Bombo Cham. Tama agad ka ko kung isipon and subong gid lamang adlaw, subong nga aga, nagapila diri ang pila ka mga empleyado sang Iloilo sa Tihol nga mapasa na kung sila sang ilang form for withdrawal sang ilang capital share diri sa may co-op and today subong hapon ang lantaw natin kung ano sini ang mangin resulta di Bombo Cham sang pagpaki-istorya ni Mayor Jerry Treñas kaupod ang City Legal Office mga miyembro o kunang opisyalis ang kooperatiba kung ano gidman bala ang natabo nga problema kay last week nagambal diri ang board of directors o kung isa sa mga kabahin sang opisyal sang kooperatiba nga by Monday mapresenta sila kay Mayor Jerry Treñas sang mga solusyon nga possibly isa ina sa mga lihok nila agud maplastar ang mga problema kung amo to gani Bombo Cham last week natakan ikaw sa mga whereas sila kay liwat lang man ang sabat Bombo Cham kay ti kasimple man lang sang ginapangayo sang mga member sang co-op mo ipakita ang statement or sa malipot nga pulong may kwarta pa nga bilin ang kooperatiba kung may ara pagidman, kay gambal man sila nga hindi pa bankrupt, pila. Pila ang bilin. Kag ang iba niya, ma-withdraw na sila ya. Ambal gani isang na-interviewin mo to. Sinya, pwede gidaway sila na mo napunggan nga mag-withdraw. No? Pero pwede gid sila kuno marilisan kung gustohon nila. Ara man lang gali, pwede man lang gali marilisan ang mga gusto mag-loan kung gustohon. Galing ang pamangkot, may bilin pa balang kwarta sa kooperatiba o kung naubos na pautang para iya sa mga opisyalis lamang Bombo Angel? Amo to ganyang balumbomot siya nadakpan man mismo sa hambal sang ni Ma'am Malban the last time nga willing sila maghatag sang loan kung may available funds. Bombot siya mambal mo gani adakpan mismo sa iya nga sabat si Ma'am Malban. Kaya muna bantayan tagi na karon Bombo Angel kung ano i-presentar nila to nga solusyon, pero kung hindi sila kapresentar sang ano nang tawag, correct me if I'm wrong, statement of account abi, financial statement po financial statement kung may bilin pagidman o kung wala na bilin, dira ta na karon mabalaan na Bombo Angel, pero ang solusyon niya ara na ang gusto ta pagidya makita kung may bilin pagidman kag eksakto bala ang panagupnop sang mga ordinaryo nga miyembro sang kooperatiba nga wala na iya sang bilin ang kwarta nila kay ubos na iya ka pinautang dira tapos ang bayad nila ginabuhin sila monthly tag 1,000 tag 2,000
In fairness sa may mga utang dira nga ti, nagabayad iya kada bulan 30 mil, 20 mil, 25 mil, at inaya do may palabuton ka Bombo Angel nga in due time or sa pag-abot sa punto iya nga inug-impas sila, maimpasan gid. Kaya ti, ginabalikan nila iya kada bulan mo. Pero inang utang kay mo minilyon, tapos ang ibuhin si mo kada bulan, 1,000,000. Ti daw hindi maglayo sa impormasyon nga nabato naton diri banwa, Bombo Angel, nga may ara dira sang miyembro sang may membro dira sang board nga retired na ya. Tapos kadako-dako sang utang niya. Tapos ti ang ginabayad niya kada bulan hindi man mapiho kung nagabayad siya o kung ay hindi ginaya mabalikan Bombo Angel. Hindi ba? Paano ka na karon makaimpas abi kung way mo ginabalikan? Tiyan mo nang isa sa mga problema karon perti bantayan ta kung may bilin pagin man blaw kung way na, Jel? Actually, Bombot, Sam din pamangkot natin diri si Mayor Jerry Treñas kung ano, kung niya sa information may hanga, may ara gid man niya isa ka retired nga empleyado sang Iloilo City Hall nga tido may utang pa sa may co-op kag tido wala pa bala na settle ang blaydan niya diri Bombot siya mambali Mayor, right? Tido naglala dagit ang problema how mambali Mayor amon actually ang statement gid niya Bombot Sam sangging ginpamangkot ina nga allegation Rizati, amo to ganing hambali mo lang taon naton kung maplastar gid man bala kung ma-open up na gid lang man mismo ang board nga i-open up nila kay Mayor Treñas ang tanan-tanan nga problema agud maplastar masolusyonan na kag hindi na mismo lapad pa ang ining diskusyon Bombotsan kay ti minakita kita diri nga isa ka pagbabutyag sang isa ka netizen pati anonymous ini sa Bombotsan nati ni ara siya ka kulba and trust issues sa nagakatabo subo nga pati pag-invest sa may gobyerno nati do alang-alang ka Bombotsan kay di do ginaang gagwa do ang maka-take advantage sa gyapon kun ang makapulos sa mga amuning investment sa mga kooperatiba mga dalagko nga tawo nga ti kun tani ginasaligan man sa mga normal nga empleyado nga ti ambaga ni Mayor Jerry Treñas dalangpan kun tani kag dalaganan nila sa tion nga mikinahanglan sila Bombotsan pag isupar amo ni ang pagaymuon naton nga ti i-follow up naton within today kay hambal ni Mayor Treñas singuhaan kag sa pulo niya gid subong adlaw ang mga opisyalis agud istoryahan ining issue Bombotsan. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. Tanan pwede mahambal sang mga tao nga yara or official abi sang kooperatiba. Tanan pwede sini nila mahambal nga yes, mapa-audit kita. Yes, may pundo kita. Yes, may amo kita sini. May amo kita sadto. Pero the only thing nga patihan sang mga miyembro nga naga-question kung makita nila nga may kamaturan or makita nila nga indeed may bilin pa ang ila siniya nga kwarta. May nakahutik man gani isakon sila nga kabalo ka Bombotsam. May pipila na dira ka mga empleyado lang gamiton ko no? Nga may mga matag-as nga posisyon sa Iloilo City Hall nga nag-loan sang dako nga amount sang kwarta kay may investment pagid ini sila nga gin pasakupan. Ining investment nga ila sini nga gin pasakupan na sa matter of fact hindi lamang kay mga matag-as nga may posisyon diri nga mga empleyado sa City Hall, may abogado, may negosyante, may doktor, kag kung mapati ka man kag sa hindi, may kontraktor. Ang gin butangan nila sang ila sining nga investment worth of millions of pesos. Ini palinton sa inyo kay to
mapurupinot kag may pipila na diri ka na biktima. Ini may tuhoy bala sa nakabati na kamo sa sining ano ni? Black or blue diamond? Ipa-counter-check ta pa ni kag tuman ni ka big time kay do hindi ka kuno mag ano mo, do hindi kay magduha-duha kag mapati kagid kay man ang ila kuno siniya nga opisina banwa yara sa isa ka big time nga hotel dito sa may Metro Manila. Tingin na pa counter-check ta pa ni but ang mga nabiktima sina diri kuno banwa may abogado, may doktor, may negosyante, no? Diba sing iban sini nga mga nag-utang dalagko dira iya sa kooperatiba sa city government sa city hall, no? Basi kung iban sini sa ilabla na nagkagat man sa kag nainganyo man sa investment sa sining ipiho ko lang later on, no? Black or blue diamond gani? Sa aton sini makabumbo kay grabe nimo. Yamakon mo sini banwa. Double your money kuno ni kung nag-invest ka ba ari naman kita sa double your money, No? Ari naman kita sa double your money. Amo na gani ang bansang kilala ko bla sinya kon if it is too good to be true. Delikado. Tiyamakon mo. No? Mga nag-invest rin, mga kapitan sa barko, chief mate sa barko. Hamakon mo ang hindi ka man magduwa-duwa kay sus. Pambalsang kilala ko, ang opisina, ra ko sa Okada mo. Ano nga ni na-engineer ang Okada? No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang nabalaan ko lang yung Okada, kanon, ukad na kanon gali na ukad na ukad or sukad. Pero muna ko no banwa, ginatipon ko pang dugang sini nga mga impormasyon. Kag sa Iloilo, may-ari na di ko no, nga na biktima. Ang bansa kilala ko siya, bumbutsan, basiya mo bala na? Basiya mo na bala ang iban, dira nga nag-utang-utang sa may, tawag siya ni, sa may kooperatiba, dira sa City Hall. No? Nag-utang-utang sila, basi kung nag-invest nila to sa Blue Diamond. Ligto ng ulo kapato or ligto ng liog kapato. 24 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Hulaton ta kay subong i-present ko no sang mga officer sang nasambit sining kooperatiba sa kay Mayor Jerry Treñas kaupod sa mga miyembro sang kooperatiba ang financial statement kag balati diri tayo mabalani kung may bilin pa nga kwarta o kuno ay nagidman. Oras sa Pomoradyo, Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na kaligad sa takna sa Ningalaw na. Pagbalik ta, dali lang tagyapon sa syudada. Kumusta o naton ang operation sa Public Safety Transportation Management Office when it comes sa on-road na parking, kag mga obstruction malas kilid sang dalan. Hindi naman lipod sa aton sini nga mga kabumbo nga sa karon nga daan. Ang mga mayor nga dalano naton dire katunga sini okupado na sang temporary stalls. Now, kay ongoing subong ang pagtukod sang aton sini nga mga bag-o kag moderno sini iyang merkado publiko. Pero ti ang problema sini galing banwa kay giigod kita disdalagan sa trapiko, tinugangan pagikaroon niya sa mga nagapasaway siniya nga mga nagapark sa kilid sang mga dalan nga hindi man pwede, nga way ginapanagutan. Anong ginahimo karon kay pila na bala ang mga nagkaladakpan diri sa Public Safety Transportation and Management Office? Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdumon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan?
I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer kun 4 ka oras lang. In standard time, 29 minutos o kung 30 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Grabe gali ba? May 4 milyones na gali ang utang o. Grabe. Pakon mo, 4 milyones ang utang. Oh, sa co-op. Agoy. No? Oh, ti pa si kon butlang. Wala man tagpalo, pero informasyon ko muna eh. Nag-invest ko no to sa Black Blue Diamond to. Wow, sus. Double your money. Ito naka-payout na. 31 minutos na nakaligad karon sa takna sininga launa. We have na line si Mr. Jack Kunlo ang head sa public safety
Transportation and Management Office. Sir Jack, good afternoon. Si Momo Cham, live ikaw sa Bomboanay Zone 2, sir. Momo Cham, mayong hapon, kagamay hapon gid sa atong tagpalamati. Ma-update lang kami, sir, sa inyo sining operation against illegal parking. Kay ti, hindi naman lipod sa ibalo sa mga kamumo naton sitwasyon sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sa Iloilo, Sir Jack. Yes, salamat kid Momo Cham, no. Maayo kay na pamangkot mo na, no. Sige Momo Cham, no, wala din na untat ang aton nga adlaw nga road kag illegal parking operations or road clearing. Momo Cham, no. So subong aga dito naman kita kay nasa Haro area, no, sa may Barangay Simon area. Sige adlaw ini Momo Cham, no. Ang aton operation para nga ma-sustain naton, no, nga maanad bala Momo Cham pang aton nga mga motorista nga hindi mag-park, no, sa mga illegally sa mga non-parking zone naton nga mga karsada, Bombo Cham. All right, so far Sir Jack, sa records nyo, mga pila na ang inyo sinima na-apprehend? Bombo Cham, wala diri sa akon ang record subong, pero Bombo Cham, no, ang aton daily na nga average sa Bombo Cham pa way man kanubo ta 50, no, sa isa ka operation sa Bombo Cham, no. And kalaban lang sina Bombo Cham, no, private vehicles, tricycle kag motorcycle, Bombo Cham, no. So pero ang private vehicles siguro Bombo Cham nga mga four-wheeled, mga 60%, no. Amo gina ang kalabanan naton nga matikitan sa karsada, Bombo Cham. Pananglita na Sir Jack nga nagaliwat-liwat na gid kag dumasami almost every other day or even every day or every other week. Madakpan nyo ini sila. May ara bala sang mambal naton. First, second offense until such time ngati i-impound ta ang ila sining mga salakyan, sining mga masami nga naga-violate sa sining on-road parking naton or illegal parking rather sa mga dalanon naton, Sir Jack. Bombo Cham, sa ato nabing nga ordinansa, wala sang first, second offense, no, sa mga naga-illegally park ng mga vehicles sa Bombo Cham, no. May ara kita Bombo Cham, muna nga ginpa-amend nato na nga kita ng amendment sa illegal parking kag iban pa nga violations nato na Bombo Cham, no, kung madumduman ni Bombo Cham, no, nag-request kita sa City Council through sa office ni Mayor Jerry Trenias na pataasan na ang mga penalidad naton sa karsada kay isa kita sa mga highly urbanized cities sa Bombo Cham nga tama na kanubo sang aton ng mga penalties nga gina-implement, no, Bombo Cham. So isa ina ang pero di amo nang rason ni Bombo Cham, no, rason sa Bombo Cham because nga nagasigi-sige na nagabalik-balik. So ti inisa nga mga intervention sa Bombo Cham, no, magahatag sa pagduwa-duwa na, no, sa aton nga mga vehicles, especially sa mga private vehicles nga mag-park o mag-violate liwat, kung mabatsaga na nila nga madako gali ang penalty kung madakpan ikaw nga naga-obstruct or naga-illegal park ikaw sa mga dala naton sa syudad Bombo Cham. No, kag gusto ko maniklaro Bombo Cham, no, 80% sang last year naton nga data Bombo Cham ang kalabanan sila mga private vehicles, no, kumbaga mga four-wheeled vehicles, no, Bombo Cham, no, mga private Bombo Cham, no, gamay lang da ang aton nga mga PUJ kag tricycle Bombo Cham, no. So it means to say based sa aton data nga kung pataasan naton niya ang aton penalidad, may mga kapasidad nga magbayad ang ini kung nag-violate sila Bombo Cham. Alright. Now, Sir Jack, may mga instances ba lang nga may mga ginpang impound kita, may mga ginpang guyod kita? Kung may ara, anong mga balasian sini ninyo? Yes, Bombo Cham, mamay ka na pamangkot minano. May ara kita Bombo Cham sang Ordinance 318, no, towing, clamping and towing ordinance naton, which kita implement naton Bombo Cham, no. Nagatow kita Bombo Cham, but sa subong unfortunately ang aton nga tow truck, no, nga ginagamit naton, naguba ini siya, no. So Bombo Cham, no, ang hydraulic yan nga system ang naguba, so na siya, no, scheduled for repair Bombo Cham. So that is why nga kung makita ninyo kung manusar naton ang permit naton na impound amo niya mga tricycle kag mga motorcycle, it is because hindi niya nagkakinahanglan sa specialized nga mga truck or towing truck, Bombo Cham, no. So Ordinance 318 na sa Bombo Cham, no. So muna sa mga implement naton Bombo Cham, no, kasi Ordinance 318 once tow ang imong salakyan, 1,200 ang light vehicles nga ma-violation nimo Bombo Cham. Okay. Now, you made mention kay ina nga may kantanan sa kita diri sa syudad sa Iloilo, highly urbanized city kita, pero kita ang may pinakanubo sini iya when it comes sa multa
may ara na nga ginaduso karon iya Sir Jack nga sa matter of fact na discuss naman in last time. Pero kumusta na to? Ano na ang update sa tong ginaduso nga pagpasaka sa mga multa sa mga traffic violators? Yes, Bombochap, no? Last time na-discuss natin naka-second committee hearing na kita, Bombochap, no? Sa aton nga chairman sa transportation kay Councilor Cabaluna, and ginifikar dito kung paano nato nakab-up ang ina competition. So ina competition, Bombochap, halin na sa BLGF, no? Bureau of Government Finance, nga kung sa diin, paano ikaw mag-compute sa aton nga mga penalties, no? Nga support nato, no? Sa tagsa ka mga LGUs sa Bombocham. So hindi sa silinga nga kay gusto lang namon amuna siya. So may ara may computation ina siya, may formula ina kung paano ka ikaw maka-arrive sa amon na competition, Bombocham. Hopefully, Sir, ginalantaw sang imo talatapan nga pananglitan maaprubahan ining pagpasaka sang mga multa makabulig ining ti magtihin-tihin man ang mga masami nga naga lapas sa aton sini nga mga traffic ordinances sa Mr. Kunlo, sir? Bombochap, dako gid ang ibulig, no? Una, ikaw kung nakaagi na ikaw dako, for example, ang illegal parking, no? Nga may 1,000 pesos na violation as per sa aton ka request. So butilingon, the next time na mag-park ikaw sa the same road or sa iba man nga road nga kita nimo may mga no parking o kung balaan mo nga hindi dira pwede ka park, magatihin ka na, Bombocham, no, magpangduwa-duwa ka na, bisan ano kagwapo sa imo sa lakyan, kung 1,000 ang multa, bisan paano makabastag na ikaw. So maging himo ni siya, maging amuna ni siya, maging standard naton, nga hindi butlingon, na kung wala traffic aid, mapinagusto lang kita, no, kaya wala traffic aid. So dapat nagasugo din na sa aton. So paano na mo na maubra kung wala kami? So kinahanglan, no, una, stricto kapag implement sa aton nga mga ordinansa, kag may mataas kita nga penalty. Kaya penalty, ang purpose naman lang sini, para nga makumpel nato ng tao nga maghalong kag mag-avoid nga maka-park or maka-violate ka sa mga road regulations naton kay matag-as ang multa, Bombocham. Okay. You made mention gani kagina nga pila to 75 or 80%, if I'm correct o ma-recall ko, mostly sini ang mga ginapang-isyuan ninyo sa citation ticket, Mr. Kunlo, sir, mga four-wheeled vehicle, mga auto kag mga SUV. Yes, correct na, Bombocham. No, that is why sa discussion namon dito sa committee hearing, inambal nato dito sa upod man sa discussion ko sa mga kooperatiba, Bombocham, nga naga-modernize na kita, no? Nagahulat na kita sa MC. So mabudlay na iya sa aton nga mga driver sa modernized jeep ka or violate sa aton nga ordinance sa Bombocham, no? It is because mapos na sila monitor sa ilang tagsa ka mga kooperatiba, and at the same time mahapos na naton monitor ang mga enforcer naton nga nagahimo sa hindi amo sa dalanon, Bombocham, because sa aton nga mga jeep driver ang modernized jeep hindi na sila kapot kwarta, may pound na sila, no, ang ilang nga nagakontrato lang konduktor, no, sa aton pang nambalanon nga kapot sa kwarta. So hindi na pwede nila basta-basta lang yan nga ihatag o i-bribe nila ang kwarta or ang kwarta ikilkilon sa aton enforcer kag may CCTV na, ano, so madali na naton madakpan kag mawalaan ng aton nga mga enforcer kung nagapangilkil man. Kadua, Bombocham, si Mayor Jerry Trenias kapangita naman pagi na mabutangan sang mga body cams ang aton nga mga enforcer nga isyuhan naton sa mga POP nga kung sa diin sila lang ang pwede makapangdakop sa aton nga mga traffic enforcer, Bombocham. Kaya hindi man manigar, Bombocham, no, may mga tao magginatadalan nun nga nagapang abusar man, no, sa ilang otoridad, Bombocham. So that is why ginobrahan man namon ina sang pamagi para nga ma-avoid kag madisiplina ini sila, Bombocham. Okay. Kiti do balansyado malana, Sir Jack, when it comes sa bribery nga ginatawag mo. Kung ang tao hindi magpa-bribe, hindi man mang-bribe ang isa ka tao. Amo man ina samahin sa mga traffic enforcer kag sa gina-apprehend yang motorista, kung it's either way mo, no? Kung hindi magtunghol sang bribery or bribe money abi ang motorista nga nadakpan, why sang bribery nga matabo? Why man sang bribery nga matabo kung the other way around nga mahambalabi ang traffic enforcer nga 1,000 balayran mo, pero kung sakon nga magi 500 lang mga mo sina nga senaryo, Mr. Kunlo, sir. Yes, insakto na, Bombocham, realidad ina nga sinabi sa dalanon, insakto na ang imo nga aginhambal, Bombocham, no? Well, in fact, that is why gina-encourage sa amon like sa inyo sa Bombo Radio, Bombocham, no? Naging padala ka mo anay sa amon nga video nga nagapakita nga may ara sa irregularidad nga ginobrato ng enforcer. That's why gina-encourage man namon ang aton nga motorista, Bombocham,
nga kung nakasugata sila sang aton enforcer nga nagapangilkil o kung nagaubra sang hindi amo isugid o ma-complain kit sa aton or ipaagi naton sa Bombo Radio kung do tanaw naton nga daw medyo nahuya kita or daw way kita gana makagdi sa aton opisina kay ang corruption sa kay Mayor Jerry Trenias sa Bombo Chap o kung ang pagpangikil one strike policy lang ina Bombo Chap buti lingon pahalin ng gidayon basta nagapangilkil ang aton nga mga enforcer. Curious man ako sa sining plano nga mag-purchase ang city government sa body-worn cameras. Mga pila ni kabilog, Sir Jack, on the stage pa lang bala sa pagplano ini or may mga ara na kamo na lay down kag ginaplansa na lang para nga ma-materialize ining nasambit karon iya nga isa man sa makabig naton innovation agod nga mabatuan ang korupsyon na Mr. Kunlo? Yes, Bombo Champ, wala because nga wala ni siya nato madala sa aton nga annual budget na program. Hopefully kung may kita sa nga surplus para sa aton supplemental budget, hopefully mapangitaan ni sa sang budget Bombo Champ no. So si Mayor Jerry Trenias no nagmandot naman sa aton City Administrator's Office nga pangitaan ni no sang resources para nga maka-purchase kita anytime soon. So that nga maproteksyonan nato ng aton nga motorist and at the same time ang aton man nga traffic enforcer kaya ang among interview Bombo Champ tira nga una nga gitanaw siyempre of course kung may complaint no ang imo tinaga versus tinaga sa aton enforcer. Yes. So kung may camera mas mahapos na kita maghatag sang judgment Bombo Champ. Ang plano, Sir Jack, mga pila ka body-worn cameras baklon ang i-procure rather? Hindi pa kami kambal Bombo Champ kay una di pa depende na kung pila ang budget nga makita nga pwede naton initial na magamit sa Bombo Champ tapos kung pila ang presyo sa aton nga camera Bombo Champ. Okay. All right. Tantis ko magbiya sa imo, Sir Jack. Member ka man sang co-op, sir, sa City Hall? Bombo Champ, ang tani, no, but wala pa kita nakapamembro dira Bombo Champ. Supposed to be mapamember kita, but wala pa Bombo Champ. Safe ka gali iya, Sir Jack? Safe ikaw sa palaligban, Sir Jack? Bombo Champ, ako nga lang, wala man to Bombo Champ. Sige. Sir Jack, thank you so much. May hapon sa liwat. Salamat gid Bombo Champ, kag may hapon gid sa atong tagpalamat. There you have it, si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Padayon ang operation batok sa illegal parking, mga illegal structure sa Public Safety Transportation Management Office. 80% sila dire mga nagkaladakpan na mga mga SUV, mga auto, no? Anong sedan. Ang proper term sedan. Mga SUV, mga pick-up, no? Nga tikong kaisa bala sa aton sini nga mga kabumbo. Kita man nila nga hindi pwede ka-park dira pero tembot kun nga naka-park sila dira ya. No, gusto lang yan nila guro mag pinasaway sa aton sini nga mga kabumbo kag paborable kit kung mapasakaan sang ang multa bala kung mapasakaan sini ang multa sa mga traffic violators paborable kuno kay Mr. J. Kunlo kag makabulig ini sa pag-commit sang mga traffic violations, no? Kay ti nagakinanglan gid man nga bisan wise ang traffic enforcer, hindi na kita mag sinabad inang mentalidad bala nga ti kay man sa may ginagabantay. Sige lang bisan na no left turn, no U-turn, liko ta diya. Tapos na bla, sa aton sini nga mga kabumbo kag in order nga madula na ang korupsyon or kilkilanay sa mga traffic enforcer, nagaplanong syudad nga maga-procure sang body-worn camera. So, ugaling why ni madala sa annual budget, igay na papangitaan karon sa pundo, it's either nga basi kung may surplus ang syudad, at hindi na kwaon. Sa aton sinimatag palamate, kag maayo yung paningkay-singkay sumong ni Mr. Jack Kunlo kay mapamimbro sa tani isang kooperatiba. Bro, why siya kuno ya? Kag tuod sa Jack, why man ang ngalan mo sa mga may utang di wala gi man de. Tatod sini wow, kunang kilala ko pa nga isa ka empleyado. Sinya ang akon balanoy nga banggirahan ipakayo ko matani. Siling ko ti amo-amo ko mo problema sang upod ko. Nya sino nga upod? Siling ko to lang nahulog ang iya nga kitchen. Engineer? Kumulog kitchen niya ko ti rupaas ang pobrito ipakayo ya patani isang iya sini nga banggirahan.
Tini na siya kalon kay tiyan mo ning problema subong sa may kooperatiba anak ng tinapa ang iban sinadre makita mo makakrul ba grabe ilang liutang anyway kabay pa nga masolusyonan ina why naman kita iya sang kung ano pagin sinadra banwa no ang aton lang nga masolusyonan na dira di kay daw dira man mayo ang city government labi pag si Mayor Jerry Trinas mambaba na siya nga hindi problema ang atong pangitaon solusyon gusto muna yan dapat nga masolusyonan na ni pero pamangkot paano kay do kadako gidiya sang amount sang kwarta sang kooperatiba karon ang dumakabing naton dust in the wind hinali iya gani humangin kag matuunan ang tanan nga yapok sos dula gina 47 minutos na kaligad sa takna nga lawna pagbalik ta report ni Bombo Jomar Villa. Armas lutang nga gingamit sa pag-utas ang isa ka sultirito sa iya sining nga kaugalingon nga kabuhi ginapangita kang kapulisan kag balita nagikan sa Kapitolyo istoryahan naton diri sa bumbuanay sa udto sa aton sining panumbalik report upod sa kay Bombo Lindsay Bade ginalantaw ang posibilidad sa Iloilo Provincial Government karon nga i-develop ang mga coastal area sa probinsya tukuran sang mall IT Park kag condominium. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumon. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clemencians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Magaumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sa Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang Lutos na nakaligad sa takna sining launa, balik sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Auto. Check ko na this time si Bombo Jomar Villa. Joms, anong latest update sa sining solterito nga nag-utas ang iya kaugalingon nga kabuhi gamit ang armas lutang? Sa report, please come in. Nagagawa diri sa initial nga investigation sang Saraga Municipal Police Station nga wala sang foul play, no? Ang ining natabo nga ginapayag pag-commit sining suicide sining 17 years old nga estudyante nga lalaki sa Barangay Taho, Banwas sang Saraga, Iloilo. At sa ligin padulungan naton ang lugar Bombochambali ang ila sini nga balay gali na patungan ini sila sang punong. Kay ang ila sini nga amay damo ni ang naga-manage dira ngati sila naga sagod sa mga isda at same time kung ano na mga kasabatan ang ila sini nga ginabantayan. Kag may mga pamalay man sa palibot ko siguro tama na klayo do mga 300 meters na ning kalayoon sa tunga sang sining punungan Bombocham, no? Unfortunately ang banta ti ining mga kauturan sining mga minor de edad. At the same time ang ila sining mga
manghod kag ang ginikanan kay natabuan nga katuan nila ang ining bata bangkay sa may bahin sa sang morgue no dire sa may syudad sang Iloilo. So based rin sa latest kapag investigar sang otoridad sa pagpanguna ni Police Captain Rafi Sinieres, ang officer in charge sa Sarga Municipal Police Station, bali uli kung na nagpuli ining biktima halin sa iya sining abyan kag ginapayag nga ti nakainom ini siya sang makulubog nga ilimnon. So pagabot sa ilang sining puluyan, nagsabtanay ini siya sang iya sining amay bombocham kag dito nga nagpalawig ang ila sini nga baisay kay ang information diri nga na bato naton bali ining biktima adu nagasunggod siya sini nga manghod nga do ginapaboran bala sang iya sini kuno nga pamilya ang iya sini nga libayon nga unang tawon ngitik adu na noblado na paboran ini siya bubotsa pa mo nga do nagpabotsya kini siya sang iya sini nga bubunot sa iya sining amay hastang nagalapot diri sa punto nga doon nagsabtangay sila asang iya sining amay kag doon nagpabotyag sa iya sining bubunot kag based information nga doon di na kuno ni first time nga do amo na nga do gintreat siya nga do madugay na nga ginakumkum sini no ang iya sining ginabatyag amo to based diri sa investigation sa otoridad nagsulod ni siya sa kwarto nila kag ginkuha ang armas luthang sa iya sining amay kag ginluthang ang iya sining kaugalingon bubutsam kag ti amo to gintawgan ng tabi sa pulis kag hingagaw tono dala sa may ospital ang ining biktima ti nakangkon ini siya sa pilas sa iya sining agtang tugas ang pagluthang pero ang official duay to sang man-recover ang pulis kag at the same time ang ining armas kay bisto sa pag posisa sang otoridad. Pagkatapos kuno sa natabo ginhaboy sang pamilya ang armas sa initially sa may area at yamo na nga ginahulat to sang pulis ang makabalik tong pamilya para tetis mapakingkangutan ni Watford din to nila dapit ginhaboy para ma-recover atong armas nga gamit sining nasambit nga biktima no prote ako natawon sa otoridad why Manila gina-disclose no nga ti basi may ban pagidlang mga anggulo magluwas nga ti purely suicide ang natabo kag basihan lang ang statement direct sang pamilya bumbutsam kag bukas man ang pulis ano sa iban pagid nga mga gidapat kayon direct karon nga investigation regarding sa sining nasambit nga insidente. Si Police Captain Rafi Sinieres sa pakikingutan diri sang Bomboradio. Sunggot yung bata kay bangod sa ang manghod lang kuno bala permi ang ginakaan consideration na ginapaboran. So sang last night nakainom ni ang ang bata nagpuli sila balay. So na doon nagsabtanay ni sila sang tataya. Muto nga nagkuha sa sir sang sang armas no armas luthang kag nagtiro sa sang kaugalingon. Actually according ganito sa iyang parents gawon pag ani sang tatay nga kuwaon tani iya nga armas kay kay wala gid mapunggat sa tatay nakatiro gid sa set. Ganon sila tatay mo kan. Patoy ang biktima linis sa grupo yung nag-inom sila kada ang according sa atun nga initial investigation so manyapon bala oo ti ara-ara ang mga family members ya in istorya sa guro sa amay basi nagtanay sila nga duwa amo man lang to actually sir ang ginalinan do nakigan sa kuno sa amay excuse nakigan sa kuno sang amay amo to nga nagwa sa sang armas nag-suicide gid sa sir. Do madugay nagali sir nga do do may problema abi sa ila sa ning pamilya. Ngati amo na do may ginapaboran sa iya kuno nga pananawan may ginapaboran kuno nga pamilya do dugay na naginahanglan. Amo man lang na ang ang gina-allege dito sir no nga ang siyabi ko no permi ang manghod lang ang ginapaboran especially sa gamit sang may ginmention pato nga pati din ang paggamit sa motor bala sir ng singgol o ang manghod gamit sa siya dola sa nga ginapagamit do amo na bala. So actually bata wala man sa sir record sa ato no may siya si ICL natin wala man di previous nga record ang ato na victim sir. Nga nakadihon kita nga
purely suicide ang natabo, sir. Kay kung tanawon naton wala man ni kontra ang bata kag wala man di reason nga amo na iyang family member yaman ang maluthang siya bala kung tanawon naton kay based man sa istorya sang ano no sang amay kag sang Iloy nga wala man sang iban nga rason mo amo lang na nagalain ng botya kag nagasungkod sa bala bangod lang sa amo na ba ang kwan sa pibor lang kay do ang mangod lang kuno ang ginapaboran permi kung siya wala amo na sir. Sa area, sir, anong latest kasi armas gamit na nagtao? Amo na gayon sir ano na tunog lagi kita to sa iya nga mga ginikanan to nga impossible i-surrender na lang nilang armas no kay wala nato nabalaan kung license or unlicensed tong gamit kay wala pa nato ma-determine ang kaliber kay isang gabi kinabala naton ang nanay nga i-surrender na lang ang firearms pero ang hambal sang Iloy nahaboy ako no. So amo to ginapapangita naton subong no actually ara ganito ang aton nga investigator nagpapalo up kita dito sir. Oo. Ang sa pila sir solo da ako ang kaputin sa Oo sir kay do na ano dito diring sa babaw ya bala sa ulo ya tapos do ano lang bala kaniyang bal naton kay according sa aton to nga investigator kay sila pa na gin-transfer nila sir mo kay before pag-abot nila ginakarga na sa motor ang amaya man unconscious sa sir kay sa ulo igo yan mo ipatungan sa ano no sang amay sang utod bala sa motor na kaya pag-abot sang patrol natin i-transfer natin sa patrol and then later on nag-abot naman ang aton nga MDR mo sa Raga mo sila nagdala sa Barutak ng Ibong Hospital sir. Possible nga master may as of the moment, sir, hindi kita maka-conclude kung ano gid nga armas ang gigamit. So, mas mayo gid na nga i-sure naton, i-recover naton dito ang firearms sa area, sir. May official sa ruba? Wala man kita sang na-recover nga empty shell dito, sir. Kaya ang ano ni sir do puno nga na siya abi mo sang during sang gabi nga na pagkadto nato dito wala na tawo kay nagupod sila ta sa hospital, sir. Okay. Magluwas sila sa may tayo ng mga argument sa may anak na or amo lang dito amo man lang na sir ang base sa aton nga investigation amo lang gid ang ginasungguran sang bata ang regarding lang sa favor pero aside siya na why nakita kabalo kung may mga issues pa concern pagid sila nga regard Joms, sino tagiya sang pusel? Why pa to ma-determine mo Bocham kay based to sa pag-responde sa pulis why pa to ma-asabat sang amay ko sino tong tagiya kay amo to gani nga nagparik-parik to sila kadto sa ospital kag ang initial during information nga ginhaboy Bocham kag ang information man diri nabato naton kiti ko po nagabantay sila sang punungan so paning gina-follow up sa pulis kung balati may nagpahatag sila abi nga ti amo nang gamiton dra sa pagbantay sang sining punungan pero ano nga pusel? Si sa ginikanan sa nanay 45 caliber. 45 caliber. All right. Bobotsap actually na interview tading Iloy regarding sa sining natabo kag dito gid siya no sa natabo ining pag commit no sa sining anak kag bisan siya nga do makaambal nga aksidente nga amo to ako nang suicide abi ang natabo kay sang time nga nag-abot ining iya sining anak nagbaysay gid man ini siya sang iya sining amay ining biktima kag dugin sugo ini siya nga i-chatan lang iya sining manghod kay pakaabot pero nagsabat kuno ining biktima nga hindi siya no do nagpamalibad sa blak kag hasta kasulihi nga nagpabutyag sa kabibunot nga do masami kuno nga ginapaboran ang iya sining manghod kay ang motor do didto kuno permi ginapahulam why kuno ginapahulam sa iya amo to nga hasta sulihi nga nagsabtanay sila sa iya sining amay kag dugin hamras man ang kuno sang iya sining amay Bobotsam ang ining biktima kag mo to nga pag dugay-dugay agulpila ni sa kuno nga nagkadto sa ila sining kwarto kagin akuha tong armas lutang kag iya sining amay kag mo to nga gin tiro abi ang iya sining kaugalingon bisan ang Iloy nagahilibion regarding sa sining tabok kag way gid nila ma expectar. Ipabati talon bla Bobotsam ang ining Iloy
sa sining 17 anyos sa interview din sa Bombo Radio. Ma'am. Yung tukadan ko sa dakan o ni tatay na. Okay. Pagtapos tutukad, yung nag-umpisa na sa dayapon. Oo. Ori, ambal ko, tiyang isa ko bala kalaki, away kapuli, sininoy. Pinarayang motor. Ambal niya, ako ko to, pati anay, dito ko na si, ang dabi din sininoy. Una, hindi ako niya. Ala, kamudak, tapi niya da. Doon nagsunggod-sunggod, wala tanaw. Una, Sunggod mo ng 17 years old. oo. Una, ay, kaya tanda na, di ako mag-chat. Ori, nagkakumod. O, pati anay dito, biro, suri nila ngay pa. Abal na, dapat sugtan nyo lang gali, kung di makadto, ay kamukamaan ko, ano ang ginahimo na kung di makadto ko, ako gali ko nung mapanaw. Ay nyo ginasasugtan. Moto, sorry, ambal tataya, na, bulos lang ka mo kamotor. Di kung sino mapanaw sa inyo, kamo naman mura ko na gani di prisa sinoy ko na ginapinan ko na tinyo sinoy kami kahapin ano ko lang sa inyo nga sa isa kag isa sa inyo pulos-pulos na kamotor ko may kunang lanon Noy, amo mga tuwalingan just Noy. oo way pakabot libayo na mo malang alinan ng barko bidabi, message na yung mga classmate na, ayaw kung para makuli, malibayon mo. Kuto sa oris, alayo ka sa pamirsa, sa bata-bato kay tatay na. Ori, na sobra kaugot ni tatay na, sa bata na, duging kamos mula ni tatay na kanaa, kung hindi makuon nga, hindi makuon nga todo, gidang sa iya. Ori, kamos. Ginamra? Permela ko na sinoy ginaanoan nyo kasi ako ko na kung may sinanglan tumapanawan na anuan nyo ko. Kaya way takamukong ko ginadili nga oramo ng motor nga ran. Amo na motor, gamo na bulos-bulos. Motor sa urihin, ay sa kapay na, binuulat ka ng armas sa kwarto. Na anti-sirgawon kasi ba ang nakrang na ron, napitik na ron ang gato sa ulo. Oo, te. Joms? Amo to ang pahayag sang Iloy, Bumbutsam. Alright. Inis si Bumbujo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Masubo-subo ni karon para sa pamilya ining hitabo pag pangimon. Siguro na batyagan man sa bata nga daw mas ginapaboran ang iya sining utod sang sa iya. Rason nga ti amo tong iya sining mga ginpang hambal. Sa ton sining mga kabombo. Pero basta mga mo sinigani, kapin paginabi kung may mga armas luthang mo na sa inyo sining puluyan, dapat taguon yung gid sa kung sino ba lang sarang makagamit or kung sino na ang tag-iya or sinong gintulinan. Kaya tinagabantay sila kung kapunungan mo. Amo lang na makaibalo kung sa di na butangi. Kay kabudlay nga naan subong sa amo siniyang mga chimpo, kapin pagid kung kaysa may mga hibubunot or may mga kalain sang buot or may mga hindi mayo nga ginapaminsar ang miyembro sa imo sining pamilya kag kung matultulan niya kung sa diin na nabutang tiya mo pa ng tunaan sang trahedya. 10 minutos nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program ko pod sa kay Tita Regine. Isibambot siya Blanco Hoover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagprepara sa great lineup of songs for one great musical night sa
Concert at the Plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda, mag-aumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tao sa imo nga palibot. Good afternoon good sa inyo mga kabombo. Happy Monday, rainy Monday, pero kulang daw nami man. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon naman program. It's the 10th of July and sa siningi simana, syempre, magapadayon na naman kita sa pagdulong sa inyo sa mga makalilingaw nga mga kasaysayan nagikan diri sa aton nga mga letter senders. Oras natin, it's 21 minutes after 2 o'clock. Dali lang balabas, may tsempo pa para ma-alert natin ang ating first letter diri, ang tag-iya si Wailaw. Wailaw, pwede mo send ang mga pictures na send mo sa akon sa bombo na gid. Kaya gina-forward ko bala siya. Hindi ko siya hindi siya kung mag-open, letter lang, ang mga pictures wala. So, pwede mo ma-send ang mga pictures sa bombo na gid. Bombo_ Iloilo at bomboradio.info. I hope nagapamati ikaw, Wailaw. First story ang letter mo. And I really appreciate it, the many pictures kay mo send. But sad to say, hindi gidiri mo buksan. Wala ga-attach ang mga pictures. Kapilagi natin i-try. But anyway, siguro coming from you, no? Basi pwede mo man nga email diri. Again, bombo_Iloilo at bomboradio.info. Sige, balik kita. Sa siniya pala tuntunan mga kabombo. Ginakumusta ka mo? How was your weekend? Anong mga ganap? Kung may ara nga daw, may significance, manami, kag really worth sharing. I hope nisulat ninyo, kag kung ready na ipadala nyo na, i-email sa bombo_Iloilo at bomboradio.info. Or pwede man ipadala, isend sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga arap sa ilang mga bed, sa mga nagapang rumbot dira, medyo tunog-tunog ang inyong mga radyo. Basi patulugan ka mo dira. Mabugnaw ang panahon. But anyway, ari na si Adrian Vicencio para sa aton opening songs para sa inyo mga kabombo. Kiss Broken Hearts Goodbye. This is Tita Regine welcoming you sa Monday edition sa kahapon lamang program. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday.
loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry, never cry. Just kiss broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Because I would wanna kiss broken hearts goodbye. Hindi ko ngambal nga my broken heart. Hindi man ako broken hearted. Gusto ko lang i-kiss ang mga broken hearts goodbye. That's why nga may change ang hairstyle. Pitik sintas. Anyway, Adrian Vicencio para sa inyo, mga kabombo again. Ako ito. This is Tita Regine. Para sa inyo sa sininga hapon, beautiful Monday, maulan-ulanon. Ari diriho, I hope wailaw nagpamati ka because I'm going to start reading na your story, part 5 and part 6 na ni, no? Ginisaan na lang ni Wailaw. So, pwede mo mapaapas ang imo nga mga pictures Wailaw sa bombo_Iloilo at bomboradio.info. So, paki-check na lang da sa partner naton kung ara na pwede naton nga ma-post ang mga pictures. Salamat, Gid. And so, the story goes, Dear Tita Regine, bayad nga hapon sa tanan nga mga ka-KLP lovers, ilabinigid sa imo tita, part 5 sa akong nga story. So tita, maagto naman kita sa Abu Dhabi, sa Bin Al Jazreen. Nami ang lugar nga ini tita, compound sila, nanay, tatay nila, kag mag-ululutod nga 4, isa lang babayi. Ang mga lalaki lang, dira nga mga bata, ara lang da sila. Ang babayi sa iyang asawa or bana, nagpatindog sila balay. Tag-isa ka anak, may mga kabulig man ka driver. Ang amon alaga, mag-asawa, si lolo kag si lola. Bale, duha kami ini, no? Pinay, ako sa lolo, bulag ini siya tita, pero mabuot nga lolo. Si lola, Pinay man ang gaalaga, taga Isabela. Si Lola, ulyanin na ni tita. Tag-isa kami ka kwarto, upod alaga namon. Damo man mga oranges, palibot tita. Bawyawan kami kaon, kung magparamungan na, kag may lime, kag lemon. Buko namin no. Tita, lapad space da, pwede pa duha ka balay. Pero ang space nga ina, gintamnan ko kalaswa. Malunggay, kalabasa, talong, okra, kamatis, talbos kamote. Mo feeling mo sa Pilipinas ka lang ha.
So ako tita mahilig, hindi ako magtanom, basta may taramnan lang. Daw limbangan ko lang tita. Kung daw boring. So kada hapon, papungkuon ko alaga namon, kag maglibot sa palibot ka balay, darabunyag ka mga tanom, kag pamaksi. Kada hapon, tirinumpok na sila ka mga anak nila, bali amo ini banding nila. Sila na magbantay sa duha ka tigulang. Kaniya libot sa mga tanom kag magpamaksi, kag ibutang sa atubang ka mga anak. Nalipay sila tita sa amon, kay do Pilipinas lang pamatsyag namon, magsagi ka tanom. Haha, mugani ang balkono. So mga buot ni sila tita, basta nami ikaw mag-alaga sa nanay tatay nila. Tita na una lang ni upod ko, ka duha ka tuig, kag nagsulod ako, isa ka best tita. Nagbisita liwan ang anak nga babae sa alaga namon. Kag didto sa tatay, nga amo ang alaga ko, kag ginaistorya niya ini. Amo man kadlaw, kag tango-tango lang kay di man kakita. Ang di ko alam tita nga, nagustuhan ako ka anak niya, kag nagsiling sa akon. Nga salamat nga ikaw nag-alaga sa tatay ko. Ti isabat ko, Madam, thanks din. Dahil mabait kayo na magkapatid. Siyempre, Arabic ang amon nga hambalanay, tita. 1 year pa lang ako sa to, Tita Reg. Pag sweldo namon, pareho na kami sweldo kaupod ko. Nakita niya, paghatag sang anak sa akon, tita. Ako laking pasalamat ko sa anak. Yun pala, sinabi niya, increase sweldo ko. Pero ang masubo, tita, inggit kaupod ko nga nagalapaw gid tita. Permi niya ako ginaaway sa inggit. Pag sa tubang kaamo, okay siya. Pag talikod, demonya siya, tita. Baw, do makapatay ako katawo di oras. Joke. Tita, ginahibi ko lang sa kwarto para nga maghagan-hagan. Pero sang hindi ko na maagwantahan, okay, nakasend na siya. Thank you, Gidwailaw, ha? For the pictures na ginasend mo. Sige, now we can flash them. Ay, ara na, gina-flash na siya. So, para magaganhagan, no? Pero sang hindi ko na maagwantahan, tita, ay, ginakyat ko nga magwa. Hay, patirawon ko gidaan mong, tita. Kaso di man magwa. Kada kita niya gina sa ako, duga pang insulto. Siling niya pasip-sip daw ako. Ay, tita, grabe gid nga ugali. Siya lang isa nakita ko nga amo ina ugali niya. Natapos kontrata ko, tita, nagpauli na ko, hambal sang tatay, mabalik ako, or hambal sang anak, mabalik ako para sa iya tatay. Tisiling ko, okay lang ma'am, kung di kami mag-imaway, kaupod ko nga inggitera, likaw na lang ako ma'am. So nagpauli na ako, gindulong pa nila ako sang amo ko, tita, kagintugro na sa akon ang certificate nga gingayo ko. Mabuot sila tanan, tita, upod ko lang niya feeling amo. Hay, stress ako, tita, kung madumduman ko Pero dugay na to, tita, naka-move on na ako. Pero may isa pa ka Pinay na bilin dito. Amo ni ang nagbulo sa demonyeta nga kaangay ko, tita. Mabuot ni siya ya. Hasta subong may contact pa ako sa iya. Kag sa ako ni amo. Pero okay lang, tita. Kaysa itaya ako kauglingon ko sa isang kagaya ko nga caregiver man. After 1 year daw, ginpahalin, di na na-renew ng amo. Tita, so ang upod ko nga isa nga nabilin, happy siya. Wala na ti kontrabida, tita. Okay. So amo to ang siling mo daw inggitera. Wala na siya. Natalsik. Well, sorry sa mga words ko, tita. Gigil lang ako. Hehe. So, dari ko na yan tapuson. May part 6 pa. Ang Taiwan na lang. Last na, tita. Hehe. Salamat, Gid. And tita, more power to your program. And God bless you always. And keep safe lang. Permi. Wailao. Kagari na. Isunod naton ang part 6 sa istorya ni Wailao. So, tita Regine, maayong hapon kung sa tanan nga nagpamati, nga nag-live streaming. Tita, ako ninagyan naman diri sa Taipei, Taiwan, may masubo, may kalipay man, kis a stress man.
May 2016, ako nagsugod, tita, pa Taiwan. Ambot lang, tita. Antes man makahalin, damo managastos, iba pa placement fee. Ang una kong agency, Ilonggo man, tita. Pero magastos, hay, daw kada adlaw, ginapaagto ako sa agency. Di kasadya lang kung may mga handaan, special birthday, especially, birthday, despedida ka mga aplikante. Pero may ako yung gabi na mag-uli, hay sobra ka traffic. Pag mga 5 p.m. start, puro buta sa rakyan, tita. Sa Caloocan lang ako gauli sa libayon ko. Sa Pedro Hill Agency ko sa Paho. Fast forward, tita. So naka-flight na ako. 3 hours lang biyahe. Diretso kami sa agency sa Taiwan. Kapag kaaga, isa-isa kami hatod sa employer with broker and translator, Filipino-Chinese, tita. Ang ako na amo, anak sang alaga ko. Lola ini, tita. Ang iasawa, Amerikano. May balay sila sa New York City. Bali, tita, nagpauli lang sila sa Taiwan para magbantay sa iya iloy. Patay na ila tatay. Kag si Lola ya tita, ulyanin na. Kapang hampak ka iya walker. Gapangurot, bisan sa diin nga part kalawas mo. Basta maabot niya. Ay gapanabunot sang buhok. Ay abaw, tita, dumatras ako sa ugali kaalaga ko. Pero ang amo ko, mabuot sila, tita. Hamak mo, tita, 1 week pa lang ako. Nagdugo akong ilong. Winaslikan niya yung walker niya. Nagapasuksok ako sang pants niya, tita. Way ako kabalo, nga amon agali ugali niya. Mayupod ako Indonesian, bale isa gabantay kay Lola, isa magluto. Palitan kami, kay di natulog si Lola. Kada gabi, tita, paghapon, isa mabantay, isa matulog. Para magbantay liwat sa gabi. Tita Permilang gatikadol, amon gawang, bisan lak. Ay, ginahampak niya kay iya walker. Ay, ambot, tita. Stress, pero naluoy ako sa anak. Niwang kag-stressed man sa iya iloy, tita. Nagtatlo ako kabulan, tita Regine. Naglisensya ako nga maghalin sa ibang amo or maghalin sa ibang amo. Hindi ko kagwanta kay Lola. Pero tita, di gusto ka amo kung maghalin ko. Ginatagan niya ako kang 20k NT Taiwan dollar. Basta di lang ako maghalin. Bali-palit sa peso, dati mga 40k na. Bawd ako man. So pinagbigyan ko, tita, naluoy man ako. Umpisa ka to, tita. Kada adlaw may chocolate ako. Bahol pa na, tita. Kagsang kaputos nga tinapay. Hehe, damo na supot ko nga chocolates. Kuripot man ini, pero damo kwarta, tita. May business siya online. Kagsiling niya pa sa amon, tita. Pagtapos kami 3 years contract, tagaan niya kami 150k NTS. Tituod gid man, tita. Garing, hay, si Lola, 1 year and a half lang ako kag napatay ini sa sobrang lamig. Oh? Pinabayaan ng Indonesian. Siya sadto upod ni Lola sa kwarto. Kang aga sadto, ginsugo ako kaakon amo nga kaduan ko si Lola. Basi ko no naramigan, imasahi ko. Pagsulod ko, tita, lamig na tiil ni Lola. Kag puti na pongyahon kag bibig niya. Nagsinggit ako sa amo ko nga masulod siya sa kwarto ni Lola kag lantawon na. Ramig ron lawas ni Lola. Ang Indonesian, tulog pa, tita. Galit ang amo ko. Bakit daw di niya na-check si Lola? 5 a.m. nangihi daw ini. Kag naghambal si Lola, pagod siya. Pero ang BP ni Lola, tita, 90/50. Wala gid knowledge ang upod ko, abi. Kag abi niya matulog si Lola. So, basi amo na to, no? Naduraan si Lola ginhawa. Mga 8 pa ko yan nagsulod mong. Patay na, kaglamig na lawas niya. Hibi lang si amo. Gabi paginbuol bangkay niya, tita. Ako ya, pagkalumbos ni Lola, do hindi ako magsulod sa kwarto niya. Kaso, dito kami kaparigos kag CR.
Manulgit ako tita sa patay. Nakastay pa ako 1 week tita antes bulon ka agency para mag-transfer. Di antes pagali ako naghalin sa amo ko tita. Gin-transfer na sa account ko. Ang hambal na nga hatag sa amon, santo nga lang hay 1 year and a half lang, 80k NTS tita. Lipay si iyay tita. May panggasto sa agency. Kami gabakal sa amon pagkaon tita. Fast forward, pagsaylo ko sa next employer tita. Abaw, siyam sila tanan. Si lolo, si lola, mag-asawa, kag 5 ka anak, plus sa akon, 10. Kag dako nga condominiums tita. 2 ka rooms, pinag-isa lang nila. Bali 4 ka CR, ang 2 gamay, ang 2 daw kwarto kadako tita, may bathtub pa. Kag 6 ka kwarto. Sa obra kapoy man, pero carry bells man. Aga lang pang limpyo, kag pagusto kaon. Di sila kuripot. Permi sila sa guwa ga kaon, talagsa lang sa balay. Kung makapauli ang mga estudyante every weekend, ang isang magurang nga bata sa America ga school, ang 3 sa Taiwan man, pero layo nga lugar, Taichung. Gadorm sila tita. Isa lang sa balay si lolo, lola, kag mag-asawa, permi sila gat sagwa. Si lolo, kag anak niya, bali employer ko, may sarili sila nga company. Ang mga babae, kanya-kanya lakad man. Gabi na sila kita ay tanan tita sa obra. Sa kadako nga balay, ginamagic lang mag-obra. Hehe. So 2 years na ako kung nagpauli. Hay si lolo, nagpamasahe na. Abaw ka, ron gani, maghapon, aga linis, hapon plancha, gabi luto at hugas. Di pa tapos hugas masahe. 1 hour yan. So di pa tapos hugas masahe, 1 hour yan, tita, sakit sa likod. Tinagreklamo ako. Kung wala lang masahe, okay sana, pero may masahe. Pauli, naku isa pa tita ang 2 ka bata, 8 kag 9 years old. Upod kami sa turugan. Dako kwarto namon, pero kung may bisita, mga friends ka bata, nga soltero, ay abaw tita, gahod. Kag didto man sila magbinatang sa amon kwarto. Ti saylo naman ako sa pihak. Boga ka stress ako basta may bisita sila. Next employer, after pag-uli ko tita, pandemic gid. Paghalin ko, balik liwan dya sa Taiwan. Abot kami dya, diretso kami sa quarantine facility, 21 days tita. Aba, boring man gani. Sa bukid gawa kami na quarantine, rayo sa pamalay, puro dalag ko nga puno sang kahoy. Makita mo palibot, sa babaw may hotel man, tita nami, kung sa quarantine, kaon turog ubra namon. Hehe. May wifi man, hina gawa, sa kaduro kay namon. Halo-halo nga mga lahi. After 21 days, nag-adto kami sa agency. Ako yung nag-hotel, liwan, ka 7 days with pay. Pagtapos ko kang 7 days, tita, gindulong ako ka broker ko. Employer ko, ang alaga ko tita, stroke, lola man, puro hakwat, bugat pa naman tita, pati pagkaon ay abaho tita, puro steam egg. Itlog bala tita, haluan tubig, kag asin, haluon, kag steam, hasta maraha, kung magraha. Tipid, pati laswa tita, brown na, di green. Gusto ni lola, soft gid ko no. May unto man pa tita, tamad, mag-usang. Hungiton pa kung magkaon. Mag-inom gani ka tubig, ginasalamukan, do ginaubo bala. Tita, mo man ana ihi di man abi magsuksok diaper. Sa isa ka adlaw tita, may 20 times ako nga hakwat. Oh, wow. Bed to wheelchair to potty chair. Ay gaubos, pwersa ako sa kahakwat. Bahol pa nga tigulang. Isa ka best tita. Daw laing gawa nga tinaga ba tita, pwede man basahon, pwede man hindi. Sige, basahon ko. Na-bleeding ako, Tita Regine, mga 3 weeks gid.
Tita, abi ko, kung hasta doon na lang ako, nagpa-doktor ako. May bulong nga reseta. Ang malain lang, sige, magyapon hakwat ko. Tindi magyapon maguntat eh. Ubos bulong ko, amo man gyapon. Balik ako, gin-ultrasound ako, hambal sa doktor, may bukol daw sa matres ko. Kaya daw lagi dinudugo. So sa kahadlo ko, tita, nagpalipat ako sa broker ko. Paghalin ko doon, diretso ako dyan sa present ko nga amo. Medyo okay, alaga ako dito, tita. Gapanaw pa, 93 years old. Kaglaon nga bata niya, tita. Kuripot man sanda, pero pwede pa matiis. Hehe. Maka-rest ka lang kung maka-day off. 1 year na lang, tita. Kag matapos ko kontrata ko, mapauli na ako, kapuy na. Breadwinner, hiwalay sa buhi. May 2 ka bata, kag may apo na, tita, sa magurang ko nga bata. Ang isa next year pa matapos. Sobrang hirap ang buhay, tita. Solo mo, nanay-tatay sa mga bata. But still strong. Struggle is real. But after all, I hope I'll be successful someday. Tita, sorry, gid sa malawid ko nga kasaysayan, si kinabuhi, salamat sa pagbasa, bisan kapoy ka na do di man halata. Ako, tita, may time lang, among natapos ko dayon. So thank you, more power to your program, and God bless you always. Wai Lao, sang Taiwan. So nakita tayo na ang mga pictures ni Wai Lao. Beautiful and sexy si Wai Lao. And madamo nga mga amo ang iya nga naagyan. Budlay no, kung caretaker ikaw, caregiver ikaw gali. Kay kinahanglan malaba ang imong nga pasensya, and you have to learn to love ang imong nga ginaalagaan. Kabigon nga kung tigulang ti nanay mo man or lola mo man, do miyembro sa imong nga family, so that no mas maalagaan mo sang maayo. Ti kinahanglan i-learn mo gid nga palanggaon ang imong nga alaga, so that mahatag mo ang nagakaigo nga pag-alaga. And isa pa, kinahanglan dira ya malawig nga pasensya. Kinaintindihan na mo, no? Ikaw ang ara dira, ikaw ang nakabatsyag. Imagine, everyday 20 times, hakwaton mo, pukuon, pabangunon, hakwaton, i-transfer sa wheelchair, sa ipati chair, kagkun sa tingin paluyag niya nga magkadto, no? So, hambal mo, daw bahol pa siya nga daan. So, even if mataas ikaw, nakita natin diri, pero of course, sino man ang hindi makapoy, hindi bala? And makarest ka lang kung imo na nga day off. But kanami, no, because ang imo nga dedication sa imo nga trabaho, pila man ka mga employers mo ang nanamian sa imo, kag na-appreciate gid nila, no, ang way nga pagserbisyo mo sa ila nga mga ginikanan, sa imo nga mga amo nga amo ang gin-assign sa imo. So lain-lain nga mga scenarios, lain-lain nga mga families ang na-expose ikaw, but well, we know nga gina-try mo gid ang imo nga best para nga maka-adjust ikaw, and so that, no, maatipanan mo gid sa maayo ang dapat mo nga atipanon. Nga tiam mo na ang purpose kung nga ang ara ikaw dira, to look for greener pasture, siling mo para sa imo nga mga anak, kag soon, no, mapahuway-huway ka naman, kidalag ko na ang mga kabataan. So for the meantime, tiis-tiis lang anay gamay. Anyway, you're doing good sa imo nga trabaho and appreciated sa imo nga mga amo. So halong ka gidira and take care also of yourself, kay nga aman, if you do not take care of yourself, dapat you also have to learn to self-love. Dapat may me time ka man, so that mas mangin effective ikaw sa pag-take care sa iban nga tao. Good luck gid, and thank you so much sa imo Wai Lao. We have now 11 minutes before 3 o'clock. Magapanabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo.
Sa nanuhay tuay nga balatian, ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya. Minutes left before 3 o'clock. Sige. So, alas 2:53 ang atong oras mga kabombo. Umpisahan ta. Ang sulatiri, ang 44th story ni Miss G, kundi ilang aton nga malabutan. Alright? Good afternoon sa imo, Madam. Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan, lalo na sa imo tita, sa mga KLP lovers, kaya makatapos ang bombo. By the way tita, before ako mag-start, iba na di for your eyes only. So ikaw na bahala, sang pwede, kag hindi pwede ma-mention. Thank you. Ayos ah. Tita,
Ang share ko subong ang about sa friend ko, nga daw nang sister ko naman, halin sang una, hasta nga natubuan ako buot. We're still good friends pa naman, hasta subong tita. Isa man ini siya ka media personality. Aba, DJ tita. And yes, you know her. Really. Let's just call her Miss T, tita. Huh? I started listening sa iya, tita, when I was 13 years old, pero na-meet ko siya in person when I was 14 years old. Before kami nag-meet, tita, kilalahain na kami niya off-air. Kaya that time, may mga beses nga nag-call ako sa naobrahan niya. Or nag-text para magpag-greet-greet or mag-request ng songs nga i-play, tita. One time, sa nagkato kami sa isa ka radio station, may na-meet ako nga former colleague ni Miss T, tita. Do taga Star FM man to siya, tita, sang una. Ah, okay. For my eyes on. Yes, oo. I confirm. So, bale, antes ako magbisita kay Miss T, mas nag-una kami sa best friend ko nga si Ann sa isa pagig station. Kundiin, na-meet ko ang former co-worker ni Miss T, tita. Kaghasta nga nagpang-mention na siya about kay Miss T. Pero mga positive things man Naghapit kami to, tita. Kaya gusto ko lang i-check ilang nga booth. Haha. Kaya abi mo, tita, isa sa mga reasons maglagaw ako sa una sa mga radio stations diri sa Iloilo. Bow, mapa-aircon man lang na, tita. While ga pamati music nga gina-play sa mga DJs. Grabe ka man ba? Pero na-timing ko man nga mga DJs nga nagaprograma, hindi boring. Haha. Kung hindi ko feel daan, wala ako na iyan nagapamati. So balik kita kay Miss T, tita, bao first na meet namon, kasadya na yan sa amon, kag comfortable. Medyo fan girl ako to ya, tita, kahit bata pa ako. So sa na-mention ko na before, gusto ko mandaad sa una mag-DJ, tita. Pero sa nag-try na ako guest DJ, ay daw normal lang man na feel ko, hindi ako amugid na ka-excited. May gin-applyan man ako ng isa ka station diri sang una, tita, kaso ang schedule 5 a.m. Haha. Tiyambal ko hindi kung naikaya mo na nga oras. During sa first namon nga kinanay ni Miss T, tita, ipangayo ko number niya kay para magpag-greet ako. Hindi, na ko yung mag-send sa number gid ginagamit niya sa program niya. Tapos gusto ko daan mabasa niya agad-agad. Apurada si iyay. Tinagatag mo siya dayon, tita, kay ga-trust na siya. So good sad to. Sa iya na ako nag-text, magpag-greet, kag mag-participate sa programa niya. Hasta nga nagtukod ako sa fans club nila, upod sa katandem niya man. So amo to, tita. Bali didto ko to na-meet ang halos mga na-boyfriend ko sang una, tita. Ay, puwerte. Pati mga suitors kag mga textmates. Haha. May mga times na nagalagaw ako na to kay Miss T, kagatambay, halin sugod, hasta matapos program niya. Feel at home ako na to ya, sa naobrahan niya sa adto, tita. Then after sina, gatabid man ako na sa iya, naga-eat out kami na, naga-chika, kay nagalagaw-lagaw, kiss sa mga malls. Tapos kanami pa na sa iya, tita, kay maalwan, as in. Very kind gidya, kagula nagapang iban-iban, tita. Dito nag-start amon nga friendship, tita. Hasta nga nag-close na kami, kagin ate ko na siya. So nag-close na kami, tita, ka nagkilalahay na gid, syempre pati mga batasan namo nagwa man suplada ako sang una, tita, kag medyo demanding, tas pala sunggod. Di ka pa lamang kami na magsabtanay ni Miss T, tita, kag mag-away, as in. Lalo na kung hindi niya ako mag-greet or malipatan niya basa messages ko, haha. Kabad sa akon sa una, tita. Isa na siya sa nakasaksi kung ano ako kamaldita sang una, kag kaapurada. Grabe man na siya mga aking, tita, pero after namon away, kag sabdanay, naga-okay man kami na, tita. Pero kaagi na, nga pilagi kami ka months, wala nagsapakanay, nalipat ako sang rason. Pero feeling ko, akon man to sala. Bali may pagka-Maldits man siya, pero sa lugar ya galing. Ako niya sang una, Maldits, every time, abuton.
So my best man na tita, nga kung magabihan ako puli or galagaw kundiin, kisa gina-text man na ni mama si Miss T, kung balaan niya kundiin ako, di lalo na kung hindi ako makontak ni mama. Tapos kiga naman ako na ni Miss T, ay ka-cute tita. Kumbaga, bisan ka ugta siya sa akon kisa, ara gyapon ang care, kag-concern. Balaan niya man na ang mga nagkalatabo sa teenage life ko tita. Kay kumbaga, that time, tita, nagpaka-ate gid siya. Although, nga nag-start ako sa pagka-fangirl, pero mas nangin true friend ko siya, tita. Kay sa iya, gid ako na iya, usually, nagdrama, kay naga-emote sang una sa mga ups and downs ko. Tapos, bisan busy na siya, gina-entertain niya, gina-messages ko, bisan kadramahan man lang na. Pero minya man ako na nalagyan sang una, tita, na comfort, kag naakigan man, kung hindi nami ang napanghimo ko. Siyempre, doon di ginato, no? Maarangkada diri ang sulat ni Miss G. Ito di tagi ni matapos. Sige, tandaan ko lang ha, where I stopped so that by tomorrow, magbalik kita, siyempre, tapuson ko ang iyang sulat. So, kalma ka lang daan, Miss G. Yes, you're talking about your best friend, like the sister mo na, no? And until now, you're still friend. So, isagli siya kang media personality. Sino ayan ini siya? Well, anyway, ang ating oras, it's now 2 minutes after 3 o'clock. Tubtub lang anay kita diriha, mga kabombo. Hindi ko matapos basa ining iyan ni Miss G. So, Miss G, I just hope you understand. So, boss ko initapuson. Sa liwat natin na pagbalikay, diri sa kahapon lamang program. Gani sa liwat sa inyong mga istorya dina, paligid nyo, i-email nyo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Hindi gani ipadala ninyo sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Siyempre, balikay kita boss. It's a promise. And of course, I also give you my promise na tapusin ta ang salat diri ni Miss G tomorrow. Maraming salamat for your time and for your stories sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid. Good afternoon and God bless.